Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag one. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Maayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw, Miyerkules, petsa 26 sa bulan sang Enero 2022. Una kita mga kabombo sa aton si mga headlines. Asawa sang suspetsado sa pagpatay kay Police Corporal Nestor Madelo. Wala man na kay balong nga nakalabot sa inigaran ang yasini nga bana. Mrs. ni Police Corporal Nestor Madelo, nakaistorya na kay Constancio Canoy apang may mga pagpangduha-duha sa iya gintuod. Soundtown drug group sa Negros Occidental nga ginamonitor sa mga polis nagadangat na lamang sa duha suno sa Nokpo. Philippine Drug Enforcement Agency nagamonitor sa 5 ka drug group sa bilog nga Western Visayas. Bacolod City Government naghahanda na para sa pagsugod sang vaccination sa mga kabataan nga nagaedad 5 tubtob 11 anyos. Pila ka Pinoy sa Ukraine naghahanda na sang go bag para sa posible nga paglala sang Russia-Ukraine tension. Mga Pinoy sa Russia ginsapol naman sang Philippine Embassy. Amoy at mga kabombong aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapauna nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga balita, blanco man ang asawa ni Constancio Canoy angod sa kantanan sa iya sining bana sa kamatayon ni Police Corporal Nestor Madelo nga ginbilin sa barangay Pilar sa Banwa sa Inigaran ang nasapuan na lamang sa Domingo sang aga. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Merla Canoy, naglisensya si Constancio nga malakat bangod gin-akupar ni Madelo ang ila sa lakyan agud nga madulong sang manok sa syudad sang Bago sang Sabado. Sunod sa asawa ni Canoy, ginpasugtan man sini ang yabana bangod nga nagasalig man ini nga pulis sa iya sini kaupod. Kagin pahayag man ni Merla nga wala gid ini na kay balong nga nag-inom kag namulang pa ini kaupod ng pulis kag aga nakapauli. Sa nga nagpauli ang iya sini nga bana sa Domingo sang aga, nagapangakik ini bangod nga magluwas nga aga na ini nakapauli, nawasak pa ang gindala sini nga carry nga ilang nga pangabudlayan nga mag-asawa agud nga mapundar para sa ila ang palangabuyan. Ginpamangkot man sini ang bana niya nga kun ano natabo sa salakyan, apang ginsabat lamang siya nga naaksidente lamang sila sa may barangay Maaw, syudad sang Bago. Wala niya man ini nga ginusisa bangod nga akig na ini
kag hindi nagalain man ang pamatsyag sini. Giliw naman nga nagkuha ang bana sini sang liave sa motor agud nga magpadulong sa police station sa Barangay Granada agud nga magpa-blotter bangod na aksidente ini. Matapos ang pagpa-blotter sang bana sini nakapauli pa kag naghigda apang higatuan naman sini sang abyan niya nga nakilala sini nga si Gamay kag ginhaga diwat nga maglakat. Sunod sa kay Merla, nabato naman sini kung ano ang sala sang bana niya apang nga nagakangawa siya nga sila ang madalahig. Gimpayag man sini nga nakibot na lamang siya nga nabalitaan na lamang nga napatay na ang polis nga naga-okupar sa ila sini nga carry. Sang Lunes, nagpadulong siya sa Hinigaran kag ginpamangkot ang bana sini nga nakahunong sa Hinigaran Municipal Police Station kung sa diin niya gindala ang armas sang polis bangod siya ang ikatuan sa ilabalay kag ginapangitaan. Mismo ang asawa ni Kanoy natingala na nga kung paano nakadangat pa sa Banwa sa Hinigaran ang carry kag ginbilin pa sini didto ang bangkay sang biktima bangod nga sa bahin sang pagkahakog sa gatong ang salakyan. Kag sunod pa diri ang hambal lamang sa iya sang bana niya, nagsala na ini kag wala siya nakahibalo nga Banwa na sinigaran ang ginpadulungan sini. Gimpahayag man ni Kanoy sa asawa nga ginbilin niya lang ang biktima kung sa diin napamtang sa nasapuan bangod nga nagpangita ini sang tricycle apang wala siya nakakita. Ginbalikan niya pa ini apang nalipat na siya kung diin initubtob nga nasapuan na lamang nga wala na sang kabuhi. Sunod sa asawa bisan siya wala gisugiran sa bana kung ano ang matuod nga natabo. Sunod sa kay Merla wala sang police record ang bana sini kag miyembro ini sa isa ka grupo nga nagaserbe bilang force multiplier kung sa diin sila nagkilalahan ni Police Corporal Nestor Madelo. Ginakupar sa pulis nga madulong sang manok sa bago, ma'am. Di wala na kuya ma'am kabalo nga kundi na saya nagkadto, ma'am. Kay ti panatag man yang akon mamang pamisaron kay ti upo dia yang pulis mo kay hindi na yang pulis ako nano ya. Ang kabayan sa pagpag ni Merla Kanoy, asawa ni Constancio Kanoy. Hindi madula ang pagpangduha-duha sang asawa ng Police Corporal Nestor Madelo sa gintunaan sang kamatayon sang biktima kung sa diin si Constancio Kanoy ang ulihi sini nga kaupod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Maria Milagrosa Madelo, wala gid ini sang ideya sang natabo nga rason sang kamatayon sang iyang bana sini bangod ang impormasyon nga nabaton sini ang naaksidente lang. Suno kay Madelo, makaisa lamang ka beses sini nabatian nga ginit lang sang bana niya ang pangalan ni Constancio Kanoy. Ang ginatudlo nga nagpatay sa biktima kay kaisa lamang niya ang nakita sa nagpadulong ini sa Banwa sang Hinigaran. Dako man nga palamang kutanon sa asawa sang biktima kun nga wala na dalag gilayon sa ospital ang bana sini kun na aksidente gid man bangod malapit lang ang ospital nagikan sa lugar nga ginluntaran sang aksidente. Sa baylo gindala pa ini sa Banwa sang Hinigaran kag didto ginbilin. Kahapon nakaistoryahanay na sila sa ginatudlo nga suspetsado sa pagpangayo sini akon kag nagpangayo man ini sang pasaylo sa natabo sa bana niya. Sunod diriin din niya kilala si Kanoy bangod wala ini nagahilabot sa mga personal nga mga abyan sang iya nga bana. Tuman man ang kasubo niya sa natabo sa bana sini kag mabudlay man nga patihan nga patay na ang bana sini nga sang paghalin sa ila balay nga buhi pa. Suno sa asawa ni Madelo, gintuad sa iya sang doktor nga nag-autopsy sa bana sini nga dako gid ang damage sa ulo sang biktima nga nagtugas ang iyang kamatayon bangod may crack ang ulo sini nga nagtugas ang internal hemorrhage. Nagpanawagan man ni sa suspetsado nga ituad na lang sa mga kapulisan ang matuod nga natabo agud nga mangin matalunsay ang pag-imbestigar sa kaso kag matapos naman ang imbestigasyon. Hindi ko ma-explain or maano bala nga aamo na biyang natabo. Kalapit naman lang tani isang hospital sa crime bala sa crime scene kundi na natabo. Pero nga wala yan na wala ya gindala ang bana ko sa hospital which is gindalaya pa sa layo gid nga lugar nga hindi gid bala dali-dali dayon nga mabuligan mahatagan first aid ang bana ko. Ang kabaysbog payag ni Maria Milagrosa Madelo, asawa ni Police Corporal Nestor Madelo.
Samtang wala isang previous nga criminal record ang inatudlo nga suspect sa pagpatay kay Police Corporal Nestor Manelo sunod sa hepe sa Bacolod City Police Station 5. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain John Christopher Basangkay, ngipagsining nga wala isang reklamo kon blotter report angot sa kay Constancio Canoy. Sunod sa kay Masangkay, hindi man ini makatigayon nga makasulod sa grupo sa mga force multipliers kun may yara ini sa police record. Ngipahig man sa hepe nga sobra man sa duha ka tuig nga nagatrabaho bilang katapos ng force multiplier si Canoy kung sa di nanging close ini sa mga kapulisan. Labi na gid sa kay Madela. Naibuloan nga si Canoy ang nasa ukon na pa sa kaanas ang kaso nga murder sa Provincial Prosecutor's Office kasi karon ginaulat na lamang sa mga kapulisan ang resolusyon sa prosecutor kung batunon ang ginfile nila nga kaso ukon ini ang panubuan. Pero tayong enforcer, no? Advocacy may sabi. Duha na lang ka subgroups kag drug group sa probinsya sa Negros Occidental ang ginamonitor sa Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, mayaras ang 4 ka mga grupo apang duha lamang ka subgroups ang aktibo nga naga-operate sa probinsya. Suno kay Donasco, ginalakipan sang Bugalon kag Vertusio drug group ang naga-operate sa probinsya nga ginamonitor nila sa karon. So diri ang Vertusio ang reported nga naga-operate sa 1st District ug sa 6th District naman ang Bugalon Drug Group. Ginpayagman sang tagpamaba nga sang napatay si Divina Gracia. Nagbuka ang grupo tubtob sa karon nga tuig nadula na ini kag na-validate naman nila nga duha na lang ka grupo ang naga-operate sa probinsya. Wala pa man sang na-validate kung sa diin nagahalin ang illegal nga droga nga nagasulod sa probinsya kaangay lamang sang masobra 1 million pesos nga balor sa illegal nga droga nga nakumpiskar sa syudad sang San Carlos. Ginatinguaan naman sa mga otoridad nga ma-neutralize ang mga downlines sa mga drug group sagod nga madula na ini kag hindi na maka-operate pa sa probinsya sang Negros Occidental. Pero tayong enforcer, no? Advocacy may sabi itong isa na dalawa. So parang ang naging bilang yan is 6. Half from that number is naging dalawa na lang po siya, Sir Andrew. So ito naman ang Bugalon at saka ang Vertusio. So actually, ang ano natin, ang Bugalon no, is 6 district yan sa chief area natin. Okay. Ang ng isang kapalan. Ang kabayan sa pagpahayag ni NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, samtang ginpahayag naman sa Regional Director sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Regional Office 6 nga 5 ka drug groups ang ila ginamonitor sa bilog nga Western Visayas ay kalabanan diri ang yara sa probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Alex Tablate, hindi basta-basta matulid kung ano ang mga grupo nga may kaangtanan sa pagpasulod kag pagbaligya sa illegal nga droga sa rehiyon. Bangod nagapadayon pa ang pagmonitor nila diri, ginaimbestigaran man kung sa diin nagahalin ng mga illegal nga droga nga nagasulod sa rehiyon. Samtang ginpahayagman sini nga nagapadayon pa sa karon ang ilang investigasyon sa 20.4 million pesos nga balor sa illegal nga droga nga nakumpiskar sa Bradco Port agod nga mahibuloan kung sa diin ini naghalin. Makita man sa ilang nga data nga kalabanan sa reported nga drug bypass operation ang nagikan sa syudad sang Bacolod kag pila ka bahin sang Negros Occidental. Pero pagkakalam ko sa buong Western Visayas 5 yan. And majority ay nasa Negros Occidental area. Kaya yun ang tinitingnan natin, Bumbo Andro. Kaya nga yung ano natin, yung investigation ay talagang ongoing. And it may even last for how many days depende sa makukuha natin. Ang kabayan sa pagpahayag ni PDEA Region 6 Director Alex Tablate. Samtang nagaprepara na ang Bacolod City Government bangod nga pagasugura na ang pagbakuna sa 5-11 anyos sang COVID-19 vaccine sa National Capital Region sa Pebrero 4. Samtang mahimo naman ini nga suguran sa Western Visayas makaligan sa 2 ka semana. Sunod kay Ang Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center, wala naman sila sa nakit-an gid nga kabudlayan bangod ila naman na preparahan ang pagpatuman. Madamo man sa maginikanan ang ginparehistro na ang ilang mga kabataan uko na mga na pre-register na nga 5-11 anyos. Apang aminado naman si Ang nga hindi pa kompleto ang master list kaga hindi pa matumod kung pilang kabugusan nga numero sa nasamit nga age group bangod ang iban ang nagaulat pa sa last minute antes nga magparehistro. Sunod sa EOC Executive Director nga may mga barangay sa syudad sa Bacolod nga nakaumpisa na sa master
sa listing sa ilang mga pumuloy nga edad 5-11 anyos apang may mga barangay naman nga wala pa nagasugod. Gilalauman sini nga sa paghatag sang go signal sa Department of Health kag Interagency Task Force sa pag-umpisa sang sa bahin sang National Capital Region sa Pebrero 4, magainganyo man ini sa mga pumuloy sa Bacolod City nga ipalista na ang ilang mga kabataan. Patag man niya sa desisyon, importante man nga magkuha ang panugot sang kabataan gani, kinahanglan ang pagpaatag sa mainisang benepisyo sang pagpabakuna. Sunod din importante nga mabakunahan ang nasamit nga age group bangod kabahin ini sa preparasyon para sa face-to-face classes. Pasalig naman niya si Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez, mismo ang nag-anunsyar sa paumpisa sa rollout sa Pebrero. Sa Metro Manila, sa National Capital Region, magasugod na sa February 4 ang aton vaccination sa kabataan, naga-edad 5 years old to 11 years old. So nagahulat na lang kita, probably a week or 2 weeks later, ang aton naman di region ang magasugod man sa pagbakuna sa 5 to 11 years old. Ang kabahin sa pagpayag ni Bacolod EOC Executive Director M. Ang. Ginakahangawaan nga madugangan ng mga health workers nga magapositibo sa COVID-19 kag mga iga-quarantine nga mahimo magresulta sa pagnubo sang capacity utilization rate sa syudad sang Bacolod. Naibaluan nga madamo sa mga nagpositibo nga nurse, doktor kag iban pa nga healthcare workers sa mga ospital, city health office kag mga vaccinators. Suno kay M ang Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center o kon EOC, nakita na nga bangod sa vaccination coverage sang syudad nga nagadangat na sa herd immunity. Ang rason kung nga naganubo naman o kung nagahina ang sintomas nga ginabatag sa mga nagapositibo. Dugang paniya nga wala man nagasaka ang healthcare utilization kung sa diin kalabanan sa mga naka-admit sa karon nga COVID patient sa ospital ang mild lang ang sintomas. Sa pinakabahin bangod sa madamo sa mga nurses kag iban pa nga mga healthcare workers nga sa mga ospital nga nagpositibo, madamo man ang ginapaidalom sa quarantine gani ginakahangawaan nga maapektuhan ang rotation sa mga medical personnel sa ilang nga trabaho. Magluwas sa ospital may mga nagpositibo man sa City Health Office kag mga vaccinators, kalakip na sa lying-in clinic nga nagdangat na sa mas sobra vyente ang nagpositibo. Suno kay ang temporaryo nga ginsarado ang lying-in clinic bangod sa madamo nga kaso sang COVID-19. Isa pa sa ginalantaw nga makahatag sang kabudlayan amo ang mga nagapatigan sang rapid antigen testing sa ilang tagsa lang kabalay kag opisina kag wala na nagaagi ang datos sa EOC. Sunod diri hindi ma-monitor ang kabugusan nga datos sang COVID patient kung wala makalabot sa EOC kag hindi man ini mahatagan sa nagkakaigo nga intervention. Pasalig naman ni ang nga sarang makapatigan sang home isolation ang mga fully vaccinated individuals kung sila ang asymptomatic. Samtang panubuan naman sa Department of Health o DOH sa 5 ka adlaw ang ginarekomenda nga quarantine period sa mga healthcare workers. Padayon naman nga ginapanugyan ni ang sa mga wala pa na bakunahan nga magpabakuna na. Samtang mga natapos na sa second dose 3 ka bulan nang nakaligad ang mahimo naman nga magpatublok sang booster shot. Damo kita subong mga nurses kag mga health workers na naman nga nagpositive man, and they are also undergoing quarantine as part of the protocol. In fact, even sa aton City Health Office, ang aton nga mga vaccinators, kadamo sa mga vaccinators na nga nagpositibo man. Sa City Health, ang lying-in clinic naton daw sobragid 20 sa ila ang nagpositive basi iga sira naton temporarily. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod EOC Executive Director M. Ang. Samtang nagdangat na sa 94 ang mga medical frontliners gikan sa mga government-run hospitals diri sa probinsya sa Negros Occidental nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz, ang may pinakamadamong infected amo ang Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa syudad sang Silay, kung sa nagdangat sa 86 ka mga medical frontliners ang apektado karon. Ini ang gilakipan sa 53 nga mga konfirmado nga nagpositibo sa virus, samtang 33 naman ang close contact nga gin-quarantine. Ang mga nagpositibo ang gilakipan sa mga nurses,
doctors, attendants, staff sa mga hospital kag sa bilog nga probinsya. Ang Hinubaan District Hospital lamang ang wala sa record nga kaso sa COVID-19 gikan sa ilan sini nga mga personnel. Lebron nga 2 ka semana kasunod sa pag-surge, ginbuksan na ang quarantine facility sa syudad sa Silay kung sa na sobra na sa 100 ang mga naka-isolate nga mga individual sa karon. Liwat naman ginbuksan ang quarantine facility sa Quezon City nga nagaakomodar na sa karon sa masobra 70 ka mga individual kag 14 naman ang ginaakomodar sa EB Magalona Quarantine Facility. Ang Quezon District Hospital nga amo ang COVID hospital sa probinsya ang may gina-cater nga sa karon nga 121 ka mga COVID patients. Pasalig naman ni Diaz nga mild lamang ang sintomas sa mga pasyente kag kalabanan sa mga ini ang na-admit sa hospital bangod sa iban nga balatian nga wala sang kamtanan sa COVID. Sunod sa kay Diaz, sa iban nga mga pasyente ang nagapakonsulta lamang bangod sa iban nga balatian kag mayara man sa nagabusong apang nagpositibo sa RT-PCR test nga required sa mga pasyente. Sa karon aktibo nga kaso sa probinsya nagadangat na sa 2,252 sa pagdugang sa 181 ka bago naman nga mga kaso. 94 na ang healthcare workers na nag-positive. Lang sa may positive ang Hinubaan. Ang Sipalay may isa na ka-nurse na nag-positive. Ang Teresita, dapat sila naka-percent sa workforce na nag-positive. So, ang rotation maapektahan sa aton ng mga nurses, aton doctors. Ang kamay sa pagpag ni Negros Occidental Provincial Administrator, Attorney Ray Frando Diaz. Gin-extend tutub sa Marso 31, 2022 ang implementasyon sang renewal kag Business One-Stop Shop sa Ayala Malls Capital Central sa syudad sang Bacolod. Naibaluan niya ang pagpatuman ang tubtob lang sa Enero 20. Hapang nakaanda naman niya kada tuig may nagkakatabo nga extension agud mahatagan pa sang kahigyanan ng iban niya mga negosyante. Suno kay Stella Rose Rayos, Head sang Permits and Licensing Division sa Bacolod City Government, sarang pa nga ma-avail sa mga taxpayers ang 10% discount nga wala sang surcharges kung sila ang magabayad sang full tubtob sa Marso 31, 2022. Naibaluan niya sang tinaligdan nga tuig tubtob Pebrero 28 lang ginahatag nga extension. Apang sa karon tubtob sa Marso 31 ang gin-request ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia sa sangguniang panlungsod. Ini bangod sa epekto sang COVID-19 pandemic, ilabi na nga liwat naman niya nagasaka ang kaso. Pinaagi sa extension, magalawig naman ang tsansa para sa mga taxpayers nga makaproseso sang ila mga mayor's permit. Sa ulihi nga data, yara na sa 13,700 ang mga nagparehistro nga negosyo o kon 60% sa mga narehistro nga negosyo sa nakaligan niya tuig pagdangat nga nagadangat sa 22,207. Nagalaom si Rayos nga malapawan pa ang numero subong nga tuig. Panugyan sini sa mga luyag magproseso sang business permit nga magpadulong lang sa 4th floor sang Ayala Mall Capital Central kung sa diin mas mahapos na ang pagparehistro ilabi na nga yara na sa lugar ang tanan nga barangay, ahensya kag iban pa nga mga kinahanglan sa pagkuha sang business permit. And Business One-Stop Shop is extended until March 31. Mga tunay taxpayers naka-enjoy pa sa 10% discount. Mag-pay sila one-time payment sila until March 31 without surcharge. Si Mayor D na nag-request for the extension until March 31 to the usual until Feb 28 na nahato na gina-extend. Ang kaban sa pagpahayag ni Stella Rose Rayos, ang head sang Permits and Licensing Division sa Bacolod City Government. Samtang liton kita sa pungsod Russia, ginsapol na sa embahada sa Pilipinas ang mga overseas Filipino workers o OFWs nga nagatrabaho sa pungsod Russia agud diskusyonan ang mga contingency plan sa tion nga mayara sa magluntad nga kinagamo sa tunga sa Ukraine kag Russia. Sa interview sang Bombo Radyo Bacol kay Arma Arcilia, gipahayag sini nga malinong ang sitwasyon bangod ang mga presidente sang duwa ka pungsod ang ginalantaw ni Arcilia nga masarangan sang Russia nga sakupan o kung sakupon ang Ukraine. Ginkonfirman man sini nga madamo sa mga gipadala ang Russian forces sa dulunan sa Ukraine kag Russia. Wala man nagapabaya ang iban nga European countries nga mga pungsod nga miyembro sa NATO o kung ang North Atlantic Treaty Organization. Sunod sa kay Arcilia, malapit lamang ang boundary sa Moscow. Aminado man ini nga nagakangawa man sila sa mga resulta sa nagakatabo sa karon sa tunga sang Ukraine kag Russia. Nagpanugyan man ini nga pangamuyuan nga hindi maglala ang sitwasyon bangod nga madamo sang maapektuhan. Gimpahayag man sini nga wala sang dapat kun wala nga dapat wala sa kinagamo nga matabo bangod wala pa natapos sa isa pa ka pagpanghangkat nga gintugan naman sang COVID-19 pandemic.
Samtang ipahigman ni Arcilia nga mahimo pa nga magkapadalagan si Russian President Vladimir Putin sa tunga katermino kag kalabanan sa mga supporters ni ang nagikan sa business sector. Nagpanuwagan man ni sa pareho nga mga Pilipino nga maghalong gid kag maglikaw sa pagpasakop sa mga rally sa Russia. Ngayon, medyo peaceful sila kasi po nag-uusap po sila between President and President. So, kalma naman po sa panahon ngayon. Regarding sa kababayan po natin, wala naman pong casualties. Kahit na po na medyo natitension po sila, kinakabahan. Siyempre po nakakatakot dahil malalaking bansa po yung maggagera. In case lang po na magigera, magkakaroon ng incursions. Ang kabahin sa pagpag ni Alma Arcilia direkta sa Moscow, Russia. Kag sa ato na katapusan nga balita, saylo naman kita sa Ukraine. Nakahanda ng embahada sang Pilipinas sa pungsod Ukraine sa tion nga maglala ang tensyon sa tunga sang Ukraine kag Russia. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Shirley Santos-Sildes, Bombo correspondent sa Kiev, Ukraine, ginpaig sini nakahanda ng ilang emergency bag agad nga ma-evacuate sa tion nga maglala ang tensyon sa tunga sang Ukraine kag Russia. Suno kay Santos-Sildes, gin-meeting man sila sang Philippine Consulate sa Ukraine agad nga ma-orient sang contingency plan sa mga dapat himuon sa tion nga mayara sang malala nga matabo kasunod sang tensyon sa tunga sang duha ka pungsod. Ginpaeg man sang Pinay teacher sa Ukraine nga nagapangita ng iban nilang mga kaupdanan sang lugar nga mahimo rentahan sa Lviv ang lugar kung sa diin malapit ang pungsod Poland kung sa diin napahamtang ang Philippine Embassy agad nga mahapos na lang ang pagsaylo sa Poland din kaso nga hindi maayo ang matabo. Suno kay Santos-Sildes, ginatutukan man sa National TV Network ang nagakatabo apang nagkalain-lain ang mga versyon sa pagbalita nga nagatugas ang panik sa mga tawo. Kinpasalig man sini nga maayo ang ilang kahimtangan sa pungsod Ukraine sa piyak sa mga nagakatabo. Get ready with our go bag. So, meron na kaming mga parang emergency kit siya. So, kung just in case na may mangyari, so we are ready to go. Or, handa naman yung Philippine Embassy at ang Philippine Consulate. We only have a consulate here. So, our Philippine Embassy is in Poland. So, nakapag-usap naman na po kami regarding sa may pinrepare naman silang contingency plan. Ang kabayan sa pagpayag ni Shirley Santos-Sildes, Bombo International Correspondent sa Kiev, Ukraine. Philippine Standard Time, 31 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Kagamuyan tumakabombo ang mga kaundan sa ato nagapangunang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panumbalikan aton si mga headlines. Asawa sa suspetsado sa pagpatay kay Police Corporal Nestor Madelo. Wala man na kay balo nga nakalabot sa ligaran ang yabana. Mrs. ni Police Corporal Nestor Madelo nakaistorya na kay Constancio Canoy apang may mga pagpangduha-duha sa iya gintuod. Drug groups sa Negros Occidental ang ginamonitor sa mga police nadaga o kung nagadangat na lamang sa duha suno sa Nokpo. Philippine Drug Enforcement Agency nagamonitor sa 5 ka drug groups sa bilog nga Western Visayas. Bacolod City Government naghahanda na para sa pagsugod sa vaccination para sa mga kabataan nga nag-edad 5 tubtob 11 anyos. Pila ka Pinoy sa Ukraine naghahanda na sang go bag para sa posible nga paglala sang Russia-Ukraine tension. Mga Pinoy sa Russia ginasapol naman sang Philippine Embassy. Kagamuyan tumakabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o. Mainit-init pa ang mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Miyerkules, Petsa 26 sa bulan sa Enero 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaudi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis nga gipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, may taga sa baba. Maayo nga klase ang sumulunod nga nagatuman. Madasig magpatigayon kung siya ang ginamanduan. Labi na gid kung ang nagamando, madako ang iya kabalaslan. Kay bisan ang mahigko nga tiil, masarang niya nga dilapan. Ang mayor nga ila halos nga ginaludhan para lang nga sila
ang mapatigayunan nga sarang ila mapangabuhian pero masami man nga ila man gina abusaran. Apang hindi lipod nga may kabaylo ang tanan, sila na ang ginapanghigtan para wala rason nga siya ang pagabayaan kag magapabilin sa katungdanan. Apang ang nagabayad sang buwis para ini madugangan, mayara man gusto nga i-demand, kay halos ini wala na nila nakitaan, kay wala nagakadto sa dapat nga gamitan. Ang pumuluyo hindi kaangay sang isda, pariya sang sumulunod nga may taga sa baba, nga kung sa diin masarang lang nila ini madala, paano kung mautod kag maubos na ang iya hibla. Ang ini pang una-una ay pananawa naging padala ni Jeffrey Pilayo sa Libertad Extension, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila ngay sa kalibo kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod de Philippine Standard Time, 46 minutos na kaligastag na ng alas 5 sa hapon. Welcome mga kabinas pagpalakad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Miyerkules, edisyon sa Platuntunan Petsa 26 sa bulan sang Enero. Kamusta mo, welcome natin welcome natin sini mga kabombo sa kabusan ng sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Masako-sako natin sini palibot sa sunod sa Bacolod, dinog puli na sa aton sini nga mga trabahante, inog labay na sa aton sini nga mga merkado, paninda para niya punos tagsa ka mga panimalay. Of course, welcome naman nakatuktok sa ato sa FB Live, sa ato sa YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ilan na makita ang batin natin papalagad siningaga hapon sa iyo Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Kapon nyo tagsa direk kahapon, Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita, sa atong sinima nagapauna ang mga balita lokal, ang tatlo ka mga mangisda nga taga-Banwasang Pulupadan nga sa damlag pag-gain report na missing natigayo na nga makitaan. Samtang suspect sa pagka-recover sa masobra sa kamilyon ka pesos nga balor sang shabu dito sa mga syudad sa San Carlos, nakaagi mangalaya preso mga kabinan. Sa aton sinima nagapauna nga mga balita sa palibot sa pungsod, dugang pa nga tatlo ka mga fatality ko nagklamatay tugas ang Omicron variant na ang na-record sa Department of Health. Sa
sa karonte 5 na no ang patay bangod dia sang Omicron variant no sang coronavirus. Samtang ang sa gipatagayon nga interagency meeting sa ilang adlaw ginkasugtan nga mga unvaccinated kag partially vaccinated nga mga workers pwede pa kuno makasakay sa aton sa mga public transportation. Sa sulod sang isapak bulan no after sinatin na nagurmay final lagi para yang ini mga unvaccinated hindi pasugtan makasakay sa aton public transportation mga kaibigan. No? Kaya sa balita naton sa luwas, si US President Joe Biden nagpandam nga magapatuman sa kunusang personal nga sanksyon against sa kay Russian President Vladimir Putin kung sudlon gid man sang Russia ang Ukraine. Sa muna mga balita ato may balita atong gabot tamot sa nga po palagad siya platuturan Bombo report sa afternoon edition. This time ko atong report ni Bombo Carla may defensor sa patrol ini nga pagkakita na sang mga mangisda nga sang damlag pa 3 ini ka mga misda at sa Pulupandan nga namising. Prote mayong balita kay na-locate naman sila kag safe and sound na sila. No? Kag pinapagig ka mga balita sa pakilinya, aring report ni Bombo Carla may defensor gikan sa patrol. Bombo Carla, may ngapon. Kimin? Yes, Bombo Danis. So, 3 ka mga na-missing sa area sa Pulupandan. Bombo Danis, ini sila ang nakitaan na kagaina Bombo Danis. So, ini sila kagahapon na report na nga nadula. Ini sila kagahapon Bombo Danis. So, ang mga na-missing Bombo Danis kagahapon na maging kilala kay Bobby Boy Emperado Sr. Bobby Boy Emperado Sr. nga taga Purok Mahigugmaon, Barangay Patik, Pulupandan, Negros Occidental, Bombo Danis. Ang isa din kilala kay Stephen Solis, residente man sa nasabit nga lugar, kag si Maiko Piape, kag residente man ini sa nasabit nga lugar, Bombo Danis. So ini sila ang nakitaan o na rescue sa may area sa Coastal Waters ang nauway Gimaras mga alas 8 kagaina sang aga Bombo Danis bangod nga nagka-problema ang ila sini nga bangka o kon mayara sang engine trouble Bombo Danis. Ini sila nakapuli na sa ila sinitag sa tagsa ka mga puluyan nga wala sang Bombo Danis sa mga galos man daw ko nagka-problema. So safe and sound ini sila nga nakapuli sa may Barangay Patik Pulupandan Bombo Danis. So mayuman at least Bombo Danis ini sila na safe ini sila at ikitibangod man Bombo Danis nga mayara sa LPA kagahapon nga sulod sa responsibility sang Pilipinas. So mayuman Bombo Danis nga ini sila safe ini sila nga nakapuli sa ila sinitag sa tagsa ka mga puluyan Bombo Danis. Okay, 3 pa sila daan Bombo Carla, no? Bulubod dahil naman ako base ko sa malokate. May man napadpad sa area sa baybayon sa Gimaras. Yes, Bombo Danis. Sa information natin nga nakuha sa katapos ng Coast Guard Bombo Danis, ini sila sugat, ini sila sa area sa Gimaras Bombo Danis. So siguro ginpangita ini sila sa area kaga ati maayo man kay nakitaan gid ini sila sa gilayon Bombo Danis nga safe ini sila nga 3 Bombo Danis dito sa area sa Gimaras. So nakapuli na ini sila sa liwat nakapuli na ini sila sa ila sinitag sa tagsa ka mga puluyan Bombo Danis. Yes, Bombo Danis. So mayara kagahapon naging patigayon sa kon mayara naging patigayon nga by bust operation ang Regional Police Drug Enforcement Unit Bombo Danis sa area sa Barangay Rizal sa San Carlos City Bombo Danis. Natigayon gidini nga madakpan ang iniisa ka high value individual kag nakuhaan ini siya sang 1,088,000 pesos nga worth sang illegal drugs Bombo Danis. So sunod kaya Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, Chief ini sa sang RPD EU6 Bombo Danis. So ini siya mayara sang ako nadakpa na ini siya before mga 2002 Bombo Danis kag nasaylo na ini siya sa Bilibid Prison Bombo Danis kag ini siya naka-parol pero galing kay tungod nga 2017 nagabalik ini siya pagid sa pagduso
sa illegal nga droga. So ang previous case yan is frustrated homicide, Bombo Dennis, kagaini siya na tigayunan man nga mamonitor sa mga kapulisan o konsang RPDEO, Bombo Dennis, banggod man sa mga nagaladakpan bala diri sa syudad sa Bacolod, na lakip ang iya sini nga pangalan. So gipatigayunan ini siya sang monitoring this January, kag successfully nadakpan ini siya sa area sang San Carlos City, Bombo Dennis. So ang iya sini nga dagdagan sa mga illegal nga droga among area sa San Carlos, sang area sang Calatrava, Bombo Dennis. So Bombo Dennis, pamatian nato na pahayagi kan kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Darupa. Bali ang ating mga suspect, initially included siya sa drug watch list sa San Carlos, and connected niya siya sa amo ng mga previous na dako sa Bacolod, no? Yes, sir. Nagbuhat niya ang iyang ngalan. So, since first week sa January, nagkanta kita sa follow-up and nagkanda makita surveillance engagement sa subject, no? So, before that, may mga nakuha kami ng mga information sa iya. So, ganyan niya siya preso sa San Carlos ng 2000 to 2003. Tapos, 3 years man niya na preso sa National Bureau Prison from 2003 to 2006. Ano nga kaso, sir? Ang kaso yun is frustrated homicide, on parole ni siya. Kaso, sa 2017, nag-start naman niya sa baligya sa illegal na droga, shabu, no? Dugay na niya nga kuhan, pero ulili lang siya na-detect. Dito niya nila kilala niya nga mga contact sa NGT, isang napriso pa siya. So, amo ni ang source ang iyang drugs na ginadistribute din sa area sa San Carlos, Calatrava. Amo ni ang area na tumusok, ginadistributan. Oo. So, ini sa nga lugar, sir, ang ginapaan niya, sir? Ang items, dire lang ginakuha sa San Carlos. Pero ang mga transaction is sa NBP pa. Sa National Bureau Prison. Bali ginakuha niya, may gabilong. Bali ang dira is may ari na sila nakastock. Then pag mag-contact na ito sa babaw, ginadulong na o ginakundin sila nag-organize na mag-exchange sa lugar na droga. Amo ng modus ang aton sa mga pusher, no? Yes, sir. Ang transaction usually emanate from the jail, like sa NBT and sa BGMT. Okay, so paano nila matransport, sir, ang illegal drugs, sir? Ang sa San Carlos, kung makita mo ang story, damo nakadakot na mga illegal na droga. Yes, sir. Pinilo. And lately, di ba, may na-interdit ang aton na PIDEA sa Bedco. So, ever since, ang pinaka-mode nila sa pag-transport is through Roro or through courier. Pwede na siya sa mga courier na mga ginapadaan sa mga bagahe, and pwede man na siya sa lakyan, halin sa Manila or sa mga trackings. So, amo nang ilang mode of transport ng illegal drugs. Oo, pero sa amon sa Regional Drug Enforcement Unit, focus kami sa mga surveillance casing. Wala na kami wala kami isang K9 nga pwede nga mag-detect sa mga illegal drugs. So, ang amon focus kami sa case build-up kung may mga information kami nga makuha o mabaton. Okay, titungod sir nga may nakuha ka mga information regarding to sa suspect, pag natigayon gid ini sa sir nga nadakpan gid, sir. Yes, oo, no. Mostly ang amon na operation is dependent sa mga information nga makuha namon, and kakanda kami sa mga follow-up na case build-up kung tuod man. So, ang aton nga lately na nadakpan, consider ni siya nga high-value individual. Okay. More or less, dalaga ni siya sa 200 grams, 150 to 200 grams ang
distribute niya in a month. So, may times pa siguro nga nagasobra. But based sa amon nga na-monitor nga mga almost 3 weeks, sige-sige niya nga distribution sa illegal drugs adlaw-adlaw. Halos. Initially, ang amon niya information is may direct siya nga contact sa NDP. Okay. But pinapadalman pa namon kung nakalink siya sa local na drug group natin diri sa Calatrava area. No? May identified kita nga drug group sa Calatrava. So, hinahanap pa na natin, gina-check pa na natin. And then may posibilidad man sir nga kilala niya hindi ang ining nadakpan man sa brad ko. Connected. I don't know lang kung kilala niya. Kay usually kung ang transaction mo is directly sa babaw, hindi mo naman makilalaan kung sino ang naghahatag sa imo. May mga ano na sila cover up na mga identity, hindi nila galain-lain nila. Kasi ang couriers ang drugs mismo, why sila kakilala kung sino ang ginahatagan nila. So, instruction. Carla. Yes, Bombo, Dennis, so mo to no, ang payagikan kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca regarding ni sa background sini nga suspect sa nga nadakop sa may area sa San Carlos City, Bombo, Dennis. Sige. Bombo, Dennis, sa mga report, nagikan sa patrol, ni si Bombo Carla May Defensa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Damo salamat Bombo Carla, may defensor sa motong background asin suspect na dakpan na masakuhaan sang masobra sa milyon no kapesos sa baloriya sa Cebu no kapon dito iya sa may syudad sang San Carlos. San bayan na kamo yung sentral na mga sulod kito lago labas kay maragapaw na mga balita nasyonal 15,789 ang bago karon kaso sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas no kag may dugang pangatatlo ka mga fatality. Sunod sa DOH, no, ining dugang tatlo ka mga fatality ti Omicron variant sa COVID-19 ang nag-igo sila. Sa subong 5 na ang konfirmado nga patay bangod sining Omicron variant sa Pilipinas. Matayan pagayda, dugang pagayda balita update sining rekomendasyon pagpasaka sa kaso against sa kay Health Secretary Duque kag sa FDA headman sa pungsod angot sa COVID-19 response mga kabinan. Are News Center sa atong Bombo Network News. News Center, Kevin! Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayon po ay 26 sa buwan ng Enero 2022 sa ulo ng ating mga balita. 4 na suspect sa bank account hacking. Nasampahan na ng mga kaso. Mga reklamo, maaari pa raw madagdagan ayon sa Department of Justice. Mga manggagawa ng mga apektado ng pandemya hinikayat na magsadya sa DOLE offices para sa kanilang 5,000 pesos na cash assistance. Ang Department of Tourism pinagtibay ang pagpapanagot sa Berjaya Makati Hotel sa naging paglabag nito sa health and safety protocols ng pamahalaan. Ang Maynilad naman, tinaningan na ng Metropolitan Water Sewerage System para magpaliwanag dahil sa tumatagal na kawalan ng tubig sa ilang lugar sa Metro Manila. At sa ating police report, 3 kidnappers arestado. Isa sa 2 mga binihag nila, pinatay umano. At sa international news naman, ang Ukraine nananawagan na sa international community na pigilan ng Russia sa paggamit ng military blackmail at bantang paglusob. At sa ating balitang palakasan, Los Angeles Clippers ginulat ang Washington Wizards. Maging ang NBA nang itala ang isa sa greatest comeback sa liga. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye.
Sinampahan ng criminal charges ang 4 na suspect na naaresto ng National Bureau of Investigation. May kaugnayan sa nangyaring hacking sa mga accounts ng daan-daang kliyente ng Bangko de Oro noong Disyembre ng nakalipas na taon. Sinabi ni Justice Undersecretary at spokesperson Emeline Aglipay Villar na ang 4 na mga suspect na natukoy na sina Jerome Anthony Taupa, Nigerian national, at isang nagngangalang Evinas G. Fontaine, Anakwe, Ronaline, at gayon din ang isang alias Luca Hanabi at Clay Revillosa alias X-Men ay sinampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 8484 o ang Access Device Regulation Act of 1998 at ang Republic Act 10175 o ang Cyber Prevention Act of 2012. Kalintulad na complaint din ang inirekomenda para sa karagdagan pang investigasyon laban sa isa pang Nigerian national na si Chukwe Meka Peter Nwadi. At inihain naman ng NBI Cybercrime Division ng naturang mga kaso may kaugnayan sa ilang entrapment operations na kanilang isinagawa noon pong Enero 20 at 22 laban sa naturang mga individual na nasa likod ng fraudulent activities at target yung mga account holders ng naturang malaking bangko. Napag-alaman ng mga prosecutors na si Panaligan ang nagsilbing verifier na nagpanggap na magsasagawa ng survey saka hihingin ang data doon sa mga biktima. Partikular na ho yung identification cards na may kasamang litrato kapalit ho ng 50 piso na prepaid card load para naman sa kanilang partisipasyon sa naturang survey. Naaresto si Panaligan matapos magalok ng sale na ATM na hindi naman otorisado. Natuklasan naman nitong mga otoridad na si Revillosa na isang third-year college student lamang ay nagbebenta ho ng 800,000 mailing list. Ito ho yung mga email addresses na naglalaman ng login credentials ng online banking accounts para sa halagang 30,000 pesos. Ginagamit ang mailing list na ito para ho sa large-scale na fraudulent activities. Sa kanyang sinumpang statement, inamin niya na naghahack siya ng database na website at naglalaman ng mailing list at tinatawagan ng kanilang grupo ang nagsasagawa ho ng pandaraya dito sa mga kliyente ng naturang bangko. Sina Anakwe alias Daddy Champ at Nwadi ang siyang utak daw ng Mark Nagoyo Group. Samantala, ayon naman sa prosecutors, nangangala pa ng karagdagang ebidensya laban kay Nwadi kung may probable cause para sa kanyang indictment at pansamantalang palalayain kung walang makikitang sapat na batayan. Samantala, ang mga manggagawa naman na naapektuhan ng pandemya, hinihikayat po na magsadya sa DOLE offices para sa kanilang 5,000 pesos ni cash assistance. Kaugnay pa riyan, may detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Dennis, pwede magpunta sa field at regional offices ng Department of Labor and Employment ang mga manggagawang hirap sa online application ng 5,000 one-time cash assistance. Sinabi ni Attorney Sara Mirasol, Director ng DOLE NCR, magdala ng equipment ang ahensya para makapag-apply online ang mga manggagawang tigil o nawala ng trabaho dahil sa Alert Level 3. Sa Metro Manila, may field offices ang DOLE sa Quezon City, Kamanava, Caloocan, Pasig, Las Piñas at Maynila. Itong Lunes, nag-umpisang tumanggap ng application online ang DOLE sa magitan ng kanilang website na reports.dole.gov.ph. Ayon sa guidelines, pwede magsumite ng kanya-kanyang aplikasyon ang mga manggagawa, pero hinikayat ang mga employer na sila na ang gumawa ito para sa lahat ng mga empleyado. Kung employer ang mag-apply, kailangan ng temporary o permanent closure report para na rin makita kung nagsara ang establishmento habang umiral ang Alert Level 3. Kailangan din ng payroll, logbook, employment contract, cash vouchers o kahit na anong listahan ng mga sinasahurang manggagawa. Kung individual naman na mag-apply ang empleyado, kailangan ng government ID, company ID at proof of employment
gaya ng notice of termination o kaya ay closure. So yan yung naging mensahe ng Department of Labor and Employment sa mga medyo hindi techy, nahihirapan sa online application. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Ever, kapapasok lamang na balita mula naman sa Kamara, ito ay kumambyo ang Kamara sa adoption nito ng isang committee report ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Ito ay hugnay sa rekomendasyon ng komite na sampahan ng mga reklamo sina Department of Health Secretary Francisco Duque III at dating Food and Drug Administration o FDA Director General Eric Domingo. Mayroon na sa sesyon kahapon ay naprobahan na sa plenaryo ang report ng naturang komite na nag-ugat sa congressional inquiry hinggil sa mga panuntunan ng DOH at FDA kaugnay sa pagre-rehistro, regulasyon, paggamit, paggawa at distribusyon ng mga gamot laban sa COVID-19. Nakasad sa report ang rekomendasyon na kasuhan sina Duque at Domingo kaugnay o dahil ng mabagal na pag-aproba ng DOH at FDA sa mga gamot o aplikasyon ng mga gamot laban sa naturang sakit. Pero sa sesyon ngayong hapon, nagmosyon si Manila Representative Yul Serbo para sa reconsideration ng adoption ng findings at mga rekomendasyong nakasaad sa Committee Report number 1393 sa House Resolution 1711. Okay, Bombo Raymond. Ang isa sa concern lang natin ngayon, yung tungkol dun sa issue ng pagtungo sa mga tanggapan ng DOLE, Bombo Raymond. Meron kasing mga manggagawa na hindi agad-agad makakabiyahe-biyahe, Bombo Raymond, dahil lalo na yung mga hindi naman talaga vaccinated at pero apektado sila doon sa kumbaga saklaw sila doon sa mga sinasabing posibleng mabigyan ng 5,000 piso na kaloob ng DOLE sa pamamagitan ng kanilang programa. So papaano ito, Bombo Raymond? Well, kung talagang sila ay apektado niyan sa restriction na yan, Bombo Dennis, malamang no choice kundi talagang sa bahay na lamang sila o sa kilala na mayroong laptop, may computer na maaari makatulong o doon na lamang sila mag-apply. So online, sila na lamang, Bombo Dennis, hindi na sila physical na pupunta doon sa tanggapan o mga field offices ng DOLE, Bombo Dennis. Pero siguro pwede naman nilang dalhin yung kanilang mga requirements, essential naman yung kanilang lakad. So papayagan naman sila ng ating mga kumbaga checkpoint authorities. At sinabi naman ni Secretary Sylvester Bello III ng DOLE na dapat ay exempted sa naturang restriction yung no vaccine, no travel policy na ipinaiiral ng DOTR. Yung mga manggagawa ay exempted dapat, sabi ni Secretary Bello, Bombo Dennis. Okay, isa pang punto, Bombo Raymond. Yung saklaw dito sa biyaya na ito, Bombo Raymond, nakadepende ba yan sa salary grade, equivalent to how many ba yung ipagkakaloob? O ito'y, kumbaga, planchado para sa lahat ng manggagawa na apektado uniform, 5,000 piso ipagkakaloob. Bombo Raymond? Well, yun nga, malinaw yung sinabi ng DOLE, Bombo Dennis, na one-time cash assistance sa lahat ng mga apektado. Regardless kung ano yung kanilang kumbaga trabaho, kung sila ay casual, regular, o permanent, depende. Pero ang pinakamarami kasi sa apektado dito, Bombo Dennis, ay yung mga nagtatrabaho sa mga malls, sa mga restaurant, sa mga parlor, mga spa. Yung mga tinatawag na mga small and medium enterprises, sila yung mga mas pinaka-apektado rito dahil sila yung kumbaga walang like yung mga barbershop, walang mga customer, walang kita, walang kumakain. So na persa yung kanilang kumpanya na magsara muna pansamantala dahil nga lugi, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Sa dagdag pa nating mga balita, nagkaroon pa ng mga additional na bilang ng mga individual na hinuli dahil sa paglabag sa pinapatupad na gun ban ng Commission on Elections. Batay nga sa data ng Philippine National Police, nasa 23 katao pa
na pawang mga sibilyan ang inaresto. Kaya naman ho, pumalo na sa 393 yung kabuang bilang ho ng mga naaresto kaugnay pa rin sa mga paglabag sa nalalapit na halalan sa Mayo 9 ng taong kasalukuyan. Nakumpiska ho mula sa naturang mga individual ang mga baril, bala at may 5 pang deadly weapon. Ay assorted ho ito mga kabombo. May mga violators na naaresto mula ho sa Maynila, Batangas, Nueva Ecija, Las Piñas, Rizal, Iloilo, Antipolo, Pasig, Cebu, Bacolod City, Albay, Lapu-Lapu City, Parañaque, Batangas, Pampanga, Caloocan at sa Malabon. Ang sino man na lalabag dito sa gun ban ay saklaw ho yung mula nung Enero 9 na nasa kabuuan na hong 46,570 ay ito'y papatawan ng karampatang parusa. Sila ho ay nahaharang dito sa mga checkpoint na itinalaga ng mga otoridad. Sa ilalim kasi ng Resolution number 10728, ipinagbabawal ang pagdadala o pagtransport ng mga firearms o kaya naman deadly weapon kapag nasa labas ho ng bahay at nasa public places, lalo na hanggang Enero 8, exempted lamang ho yung sa gun ban, yung mga law enforcers. Basta't sila ay mayroon hong authorization mula mismo sa punong tanggapan ng COMELEC at may pahintulot sa panig ng mga otoridad. At ayon nga sa PNP, maaaring makulong ang mga lalabag dito sa mga kautusan na ito at babala pa ay meron hong 1 taon na pagbabawal dun sa ating mga kababayan dun sa pag-iiral ho ng naturang mga patakaran. May probation kapag napatunayang guilty at maaari pa hong maharap sa disqualification mula ho sa paghawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Matatanggalan din ho ng karapatan na bumoto at kansilado yung magkakaroon ho ng perpetual disqualification sa pag-secure ng lisensya ng kanilang mga baril. Samantala, ang Commission on Election naman target na magdagdag pa ng 25,000 na polling precinct para po yan sa 2022 elections. At ang pagsusuot naman po ng face shield, ire-require pa rin yan sa pagboto. May detalye pa si Bombo Gerald Ulip. Tama ka dyan na Bombo Everly, Bombo Dennis. Plano ngayon ng Commission on Elections na madagdagan pa yung mga polling precinct na gagamitin sa May 9 elections. Ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez, nasa 25,000 na polling precincts ang kailang idadagdag. Dahil dito mula sa 80,000 na polling precinct na ginamit noong 2019 elections ay magiging 105,000 na presinto na ito ngayong taon. Sinabi ng tagapagsalita ng COMELEC na mas gusto raw ng poll body na mag-set up ng polling precinct sa mga public school. Narito pa ang paliwanag ni COMELEC spokesperson James Jimenez. Okay, on May 9 election day, very important po na hindi kayo pwedeng bumoto, hindi kayo papayagang bumoto nang hindi kayo naka-face mask and unfortunately nang hindi kayo naka-face shield. Okay? Alam ko marami nagrereklamo na may face shield pa rin kami. Pero hindi pa po namin tinatanggal yung face shield requirement. Nagko-consult pa rin kami ata sa DOH. Pero again, it's still there. It's still in our instructions na naka-face shield. Second, entry into the polling places will be strictly controlled. Dadaan tayo sa health screening kung saan merong evaluation na magaganap ng inyong kalusugan. Magkakaroon tayo ng temperature check. At kung makita na kayo ay suspected na may karamdaman, kayo po ay idadivert sa isang isolation polling place. Isolation polling place or IPP. Yung isolation polling place na po yan, it's just like a polling place, except that, syempre, yung mga taong nakabantay dyan, mas protektado sila, no? Samantala, bahagi rin ng kanilang paghahanda dito pa rin sa halalan ang tinatawag na end-to-end demonstrations ng automated election system para sa halalan. Kasunod na rin ito ng mga naranasang aberya sa 2 mock elections noong buwan ng Disyembre. Nagkaroon daw ito ng problema dito sa report format. Dahil dito plano ng komisyon na muling magsagawa ng isa pang mock elections sa buwan ng Pebrero.
Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Okay, Bombo Gerald, ano ba yung final na protocol dito? Kailan ba talaga ilalabas? Ngayon, initially, may sinasabi sila na required pa rin na mag-face shield. Pero yung mismong mga ahensya ng gobyerno natin na nagpapatupad nitong mga protocol na kahalintulad niyan, tinanggal na yan. Hindi na pinapairal, hindi na inuobliga, Bombo Gerald. So ano to, final na ba yan? Talagang sa D-Day, sa Election Day, ay required talaga na magsuot ng face shield at yung mga patuparin ng COMELEC, wala nang pagbabago dyan? Bombo Dennis, yan yung medyo magulo dahil yan yung sinabi kanina ni COMELEC spokesperson James Jimenez, pero magkukonsulta muna daw sila sa Department of Health dito sa sinasabi nga nila. Pero para sa Commission on Elections, yan talaga yung kanilang hakbang, yung pagsusuot pa rin ng face mask saka face shield para maiwasan ngayong hawaan ng virus, Bombo Dennis, at mapanatili na ligtas yung mga magtutungo sa mga polling precinct dahil hindi maiwasan pagdating ng buwan ng Mayo, Bombo Dennis, ay mayroon pa rin na yung mga kababayan natin na boboto na hindi maiwasan na magkaroon ng sakit. Kaya naman mas safe na magsuot pa rin para sa COMELEC, mas safe pa rin pag magsuot talaga ng face mask saka face shield kapag boboto sila sa darating na halalan. Anyway, isang araw lang naman yan, Bombo Dennis, at ilang oras lang naman maghihintay itong ating mga kababayan. Ilang oras din lang sila magsusot ng face mask saka face shield. Paglabas nila ng polling precinct, pwede nang tanggalin yung kanilang face mask saka face shield or face shield, Bombo Dennis. Sige, kaya lang, syempre, nag-iiba-iba pa yung sitwasyon. No? Sana mailabas at maisapinal kung ano yung mga protocol na yan sa lalong madaling panahon, Bombo Gerald. Maraming salamat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa dagdag pa nating balita. Update muna ho tayo dyan sa lungsod ng Makati, kaugnay ho dun sa pinasarang Berjaya Hotel. Kung natatandaan ho ninyo, si Poblacion Girl, ito ho, ang DOT o Department of Tourism ay pinagtibay na ho yung pagpapanagot doon sa naturang hotel sa naging mga paglabag doon sa health and safety protocols ng pamahalang lungsod ng Makati. May balita si Bombo Marlene Pajernos. Pinagtibay ng Department of Tourism o DOT ang pagpapanagot sa Berjaya Makati Hotel sa naging paglabag nito sa ipinapatupad na health and safety protocols ng pamahalaan. Nakasaad sa inilabas na Notice of Resolution ng Kagawaran na pagmumultahin ang naturang hotel ng hanggang 13,200 pesos dahil sa naging paglabag nito sa naturang protocols ng Interagency Task Force o IATF. Binawasan naman ang 3 buwang pagkakasuspinde sa akreditasyon nito sa DOT na ngayon ay ginawang 2 buwan na lamang dahil naman sa hindi nito pagsunod sa Republic Act No. 11332 o ang batas na pumoprotekta sa mga tao mula sa public threats sa pamamagitan ng efficient at effective disease surveillance of notifiable diseases. Bukod dito ay pinagtibay din ng ahensya ang pagbawi sa approval sa pag-ooperate nito bilang isang multiple-use hotel. Nakasaad kasi sa ilalim ng IATF Guidelines on Nationwide Implementation of Alert Level System Section 1 na tanging mga hotels o accommodation establishments na may valid DOT accreditation lamang ang papayagang mag-operate at tumanggap ng mga panauhin at kliyente na napapailalim sa mga alituntunin na inilabas ng DOT at ng IATF. Samantala, ang pagkapatupad ng naturang resolusyon ay agad nang epektibo at ipinaubaya na ng Kagawaran sa lokal na pamahalaan ng lungsod ng Makati ang paggawa ng kaukulang aksyon hinggil sa pagsuspinde sa business permit ng Berjaya Makati Hotel. Kung maalala, noong Enero 6 taong kasalukuyan, tuluyang ipinasara ng lokal na pamahalaan ng Makati ang nasabing hotel matapos na suspindihin ng Department of Tourism ang akreditasyon nito dahil sa pagkakasangkot nito sa issue ni Poblacion Girl na isang balikbayang Pilipina mula sa US na tumakas at hindi tinapos ang kanyang quarantine period upang dumalo lamang sa isang party. Magugunita na sa kaparehong araw ay naglabas din ng statement ng pamunuan ng Berjaya Hotel kung saan ay nagpahayag ito ng pag-apela at sinabing walang legal basis ang inilabas na closure order ng Makati City Hall na ibinase naman sa suspension order ng DOT. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Sa iba pang mga balita, tinaningan na ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS ang Maynilad hanggang sa araw ng Biyernes para magpaliwanag kung bakit tumatagal na ang kawalan ng supply ng tubig sa may Southern Metro Manila. Ayon kay MWSS Chief Regulator Patrick Lester T, noong araw ng Biyernes sila nag-issue ng notice, ngunit hanggang ngayon ay wala pang tugon ang Maynilad sa kanilang mga katanungan. Sinabi ni Tina motopropyo investigation ang kanilang ginagawa para malaman ang mas malalim na problema at kung gaano nakalawak ang epekto nito sa panig ng mga consumers. Giit ng ahensya, dapat tumatagal lamang ng isang araw ang pagkawala ng daloy ng tubig dahil pangunahing kailangan ito ng mga mamamayan. Pero sa kasalukuyang sitwasyon, halos isang buwan nang walang maayos na water supply ang mga residente ng katimugang bahagi ng National Capital Region. Lumalabas din na taon-taon nangyayari ang paglabo ng tubig, ngunit wala pa ring malinaw na solusyon ang Maynilad sa problemang ito. Gayunpaman, tumanggi muna ang MWSS na ilahad sa publiko ang anumang findings nila sa kasalukuyang problema, lalo pat wala pang nagiging tugon ang Maynilad mula noon pang isang linggo. Kaugnay pa riyan, pakinggan natin ang pahayag ni WSS Chief Regulator Patrick Lester T. May sapat na oras din dapat sila para maayos yung problema. Ngayon, sa incident na to, ay sobrang tagal ng water service interruptions na pinaproject ng Maynilad. Hanggang Feb 15 po ay halos isang buwan ng water service interruption sa south of Metro Manila. So dahil po doon ay nag-umpisa po kami ng investigation at tinitingnan natin kung bakit may water service interruption at kung may pananagutan ba ang Maynilad. Binibigyan namin sila normally, may 5 days po sila. We sent the notice to explain last Friday. So hanggang next Friday, pwede po sila mag-submit ng kanilang explanation at kung justification kung bakit hindi sila dapat managot sa pagkahaba-haba na water service interruptions. Yan po ang tinig ni MWSS Chief Regulator Patrick Lester T. Mga kabombo, mga Kastar Nation, abangan ho mamaya sa ating balitang palakasan. Ang Philippine Olympic Committee General Assembly, pinagtibay na ho yung pagdideklara dito kay Patapa President Philip Wico bilang persona non grata at mga Olympic medalist, kasama ho itong gold medalist na si Heidelin Diaz ay pumabor din sa naturang hakbang. Yan at iba pang mga balita susunod na. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 131128 series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Bureau of Immigration binalaan ng publiko laban sa mga peking empleyado ng naturang ahensya. Samantala, 100 mahigit namang mga aliens ang inaresto ng BI noong nakalipas na taon. Alamin ang buong detalye mula kay Bombo Anali Soberano. Nagbabala ang Bureau of Immigration sa publiko laban sa mga unscrupulous individuals na nagpapanggap ng mga immigration employees at nag-aalok ng tulong para sa mga overseas workers. Inalabas ng ahensya ang nasabing babala matapos makatanggap ng ulat hinggil sa mga scammers na may nagpapanggap ng mga immigration personnel nag-aalok ng tulong para doon sa mga nais magtrabaho sa ibang bansa. Sa pahayag na inilabas ng ahensya, nilinaw nito na ang Bureau of Immigration ay hindi nag-aalok ng assistance sa mga overseas workers na illegal na umaalis ng bansa na walang kaukulang dokumentasyon. Kaya panawagan ng ahensya sa publiko, agad i-report ang mga nasabing scammers. Maaari din silang tawagan sa kanilang contact numbers at emails. Samantala, iniulat din ng Bureau of Immigration na nasa 158 aliens ang naaresto ng kanilang intelligence officers noong 2021 dahil sa paglabag sa Philippine immigration laws.
Ayon kay BI Commissioner Jaime Morente, ang mga inarestong aliens ay resulta ng kanilang mga pinalakas na operasyon sa buong bansa. Sinabi pa ng opisyal na karamihan sa kanilang naaresto ay Chinese na nasa 86, Koreans 37, Nigerians 10, Indians 6, Americans 4, British 4, Japanese 3, Indonesian 2, tig-isa naman sa Dutch, German, Tunisian, Cambodian, Lebanese at Singaporean. Ipinagmamalaki ng BI na nasa 83 foreign fugitives ang naaresto din ng ahensya ng BI's Fugitive Search Unit. Aminado si Morente na malaking hamon sa kanilang operasyon ang nararanasang pandemya ng bansa. Gayunpaman, tiniyak nito na hindi sila titigil sa pagtugis sa mga illegal aliens na hindi nirerespeto ang batas ng Pilipinas. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, mga Kastar Nation, 27 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Nakatakda namang magpamahagi ng karagdagang mahigit 256 million pesos na halaga ng emergency food aid ang bansang Japan, partikular na ho doon sa mga survivor ng Typhoon Odette dito ho sa ating bansa. Yan ay sa pamamagitan ng United Nations World Food Program o WFP. At yan ay sa diplomatic note sa pagitan ng Japan at Italia ay makakatanggap ho ang implementing partner na World Food Program ng $5 million para ho sa pamamahagi ng pagkain at logistics assistance sa mga matinding naapektuhan ng naturang kalamidad, partikular na yung vulnerable population na sinalanta ng naturang bagyo sa bahagi ng Visayas, gayon din doon sa parte ho ng Mindanao na bahagi ng naturang assistance ang nasa 13 billion o katumbaso ng 663 million pesos na disaster relief assistance na ipinangako na dati pa ng bansang Japan noong Enero 14. At ayon nga sa Embahada ng Japan na nakabase ho dito sa Pilipinas, aabot sa 26,000 households o kaya naman ay 130,000 katao ang mabebenepisyuhan ng naturang programa kung saan ay prioridad yung bibigyan ng mga kababayan natin yung displaced na mga pamilya sa kanilang mga lugar, yung nasa mga evacuation centers at yung mga vulnerable communities katulad na lamang ng mga nakakatanda o kaya naman ay mga bata pa na nakikituloy sa kanilang mga kamag-anak lamang. Ibinahagi rin ng Japanese Embassy na makikipag-ugnayan ito sa International Organization for Migration para ho makapagbigay ng 215 million pesos. Para naman ito'y parte ng shelter assistance at yung health services ng kanilang panig para sa mga nasalanta pa rin ng bagyo doon sa Visayas at rehiyon ng Mindanao. Samantala, update naman ang paggawad ng frequencies ng dating hawak ng ABS-CBN sa pamilya Villar bayad utang umano ni Pangulong Duterte. Alamin ang detalye mula kay Bombo Dave Vincent Pasi. Naniniwala si House Deputy Minority Leader at Bayan Muna Party List Congressman Carlos Isagani Zarate na bayad sa utang na loob ni Pangulong Rodrigo Duterte ang paggawad ng National Telecommunications Commission o NTC ng frequencies na dating pagmamay-ari ng ABS-CBN sa media company na pagmamay-ari naman ng pamilya ni dating Senator Manny Villar. Sa isang statement, sinabi ni Zarate na ang desisyon na ito ng Duterte administration ay wala aniyang kakaiba sa mga pangyayari noon namang panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa mga cronies nito. Ipinapakita lamang aniya ng desisyon ng National Telecommunications Commission ang kasinungalingan ng Duterte administration na sila ay laban o tutol sa oligarkiya dahil sa katotohanan ay pabor pa nga ang mga ito rito. Ang paggawad ng frequencies na dating hawak ng ABS-CBN sa pamilya Villar ilang buwan bago ang halalan ay maaari pang ang aniyang maituturing bilang undue advantage sa mga tatakbo nilang kaanak. Bagamat ang hakbang na ito ay malinaw na sa ikabebenepisyo lamang ng mga Duterte at ng mga Villar, ito naman ay detrimental aniya sa sambayan ng Pilipino.
Dapat na maging mapagmatyag ang lahat sa mga maituturing na midnight schemes at deals na ito ng Duterte administration ayon kay Zarate. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa mga dagdag pa nating balita, sinangayunan ng Senado na i-adapt ang tatlong concurrent resolution na naglalayon ho na magarantiyahan ang amnesty ng mga miyembro ng tatlong rebelding grupo na nasangkot sa krimen, may kaugnayan pa rin sa kanilang political beliefs. Kabilang sa mga grupong ito ang Moro Islamic Liberation Front o MILF, Moro National Liberation Front o MNLF at ang revolusyon o revolusyonaryo ng Partido ng Manggagawa ng Pilipinas, Revolutionary Proletarian Army o Alex Bungkayaw Brigade. At lumagda na ho ng kasunduan ang naturang mga grupo sa isang peace agreement. Yan ay sa pagitan nila at ng gobyerno ng Pilipinas. Ang naturang resolusyon na nagagawad ng amnestiya ay nakuha ng 18 affirmative votes habang wala naman hong mga tumutol at wala rin hong abstention. Nakapaloob ho sa 1987 Constitution na may kapangyarihan ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas na maggawad ng amnesty, kabilang na ang pagsang-ayon ng majority ng lahat ng miyembro ng Kongreso. Ayon kay Senator Ping Lacson na siya ho ang sponsor ng naturang tatlong resolusyon, sa pamamagitan ng amnesty, bibigyan ng pamahalaan ng ikalawang pagkakataon ang nasa mahigit 7,600 na prospective applicants na nais magbagong buhay. Samantala, hindi naman saklaw ng naturang amnesty ang mga nakasuhan sa ilalim ng Human Security Act o kaya naman yung Anti-Terrorism Act. Gayon din sa mga krimen na hindi nagagawaran ng amnesty, kagaya na lamang ng genocide, kidnap or ransom, rape, terrorism, paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at maraming iba pa. Maalala mga kabombo na sa ilalim ng Aquino administration, ginawaran ng kaparehong amnesty ang mga miyembro ng grupong Magdalo na sangkot ho sa pag-aalsa sa gobyerno sa kahalintulad din na hakbang sa ilalim sa panunungkulan ho ito ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ay umalma itong naturang grupo ng mga sundalo noon at nagrebelde sa panig ng pamahalaan. Samantala, lusot na sa ikalawang pagbasa ng Kamara ang panukalang naglalayong palakasin ang Sangguniang Kabataan o SK. Inaprubahan ng Kamara ang House Bill 10698 na naglalayong bigyan ng honoraria at kaukulang Certificates of Civil Service Eligibility sa mga principal na SK Kagawads. Ayon sa pangunahing may akda ng panukalang batas na ito na si House Committee on Ways and Means Chairman Joey Sarte Salceda, dapat natiyakin na compensated ang efforts ng mga SK Kagawad kung talagang nais na i-professionalize ang mga ito. Iginiit din ni Salceda na very crucial sa laban kontra sa virus o pandemya ang mga SK Kagawads, gayong kabilang sila sa mga barangay frontliners na maaring pakilusin para sa ayuda distribution at mutual distribution. Sa panukalang batas na ito na inaasahang maaprubahan sa pinal na pagbasa sa susunod na linggo, nakasaad din na palalawakin ang trabaho ng mga SK, kabilang na dyan ang skills training, youth employment, environmental protection, values, education at iba pang mga programang may kinalaman para sa mga kabataan. Mga kabombo, ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Dunkin Donut, pasalubong ng bayan. Sa mga dagdag pa nating balita, papalo sa mahigit 1,300 na mga banyaga ang hindi pinapasok sa bansa noon pong 2021. Ayon sa record ng Bureau of Immigration, kabuang 1,320 ang kanilang hinarang dahil sa posibilidad na maging banta ito sa national interest o national security. Ito ho ay inilabas ng Immigration Bureau upang magsilbing babala doon sa mga nagnanais pang pumuslit dito sa ating bansa o magtago, gawing taguan ng ilang mga fugitive ang ating bansa
sa kabila ng kinakaharap nilang mga kaso sa kanilang mga pinanggalingang lugar. Sa report 2 kasi ni Immigration Commissioner Jaime Morente, sinabi nito na nanggaling ang data sa Port Operations Division, partikular na sa hepe ng naturang departamento na si Attorney Carlos Capulong, at sinasabi na mas mababa raw ang naturang bilang kumpara sa mahigit 3,000 na mga foreign nationals na kanilang naharang noong nakalipas na taong 2020. Agad naman nilinaw ni Kapulong na ang pagbaba ng bilang ng mga naharang ay inaasahan talaga dahil nga sa mahigpit na travel restrictions na karamihan ay nahaharang ay mga Chino at may mga bilang ito na 450 at may mga naharang din na iba pang mga bansa ang kanilang pinanggalingan. Meron pa nga mga kabombo, mahigit 20 ng mga Israelis ay hindi pinapalagpas ng Bureau of Immigration dito sa kanilang pinaigting na hakbang o kampanya laban sa mga foreign fugitives na nais gawing taguan o kanlungan ang bansang Pilipinas. Samantala, kamustahin naman natin ang lagay ng ekonomiya sa nakalipas na taon dahil ang economic growth umano ng bansa bumaba sa 6.9% sa taong 2021. May detalye pa si Bombo Jane Buna. Inanunsyo ng bansa ang downward revision sa ikatlong quarter ng 2021 economic growth. Ito ay sumasalamin sa mas mababang kontribusyon mula sa mga aktibidad sa pananalapi at insurance, mga serbisyong professional at negosyo at real estate. Ayon pa sa Philippine Statistics Authority, ang third quarter growth rate ay nakapagtala ng 6.9% mula sa 7.1%. Mas mabagal pa rin ito kaysa pataas na binagong 12% sa ikalawang quarter ng taong 2021. Kabilang sa mga pangunahing nag-ambag sa rebisyon ay ang mga aktibidad sa pananalapi at insurance, pababa sa 3.9% mula sa 6.4%. Mga serbisyong professional at negosyo na pababa sa 10.6% mula sa 11.5%. At ang real estate, pagmamayari na matirahan, bumaba sa 3.8% mula sa 4.7%. Ang growth rate sa net primary income mula sa ibang bahagi ng mundo ay binago. Tumaas sa negative 50.6% mula sa negative 52.3%. Habang ang paglago sa gross national income ay binago pababa naman sa 2.7% mula sa 2.8%. Nirebisa ng PSA ang mga pagtansya ng GDP batay sa isang aprobadong patakaran sa pagbabago na naaayon sa mga international na pamantayang kasanayan sa mga National Accounts Revision. Nakatakdang ilabas naman ng ahensya ang fourth quarter at full year 2021 figures bukas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Abangan mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, ang ating update dun sa ating entertainment news. Mga fans nitong si Claudine Barreto, may paglilinaw daw doon sa issue na nagkasundo na sila uli ng kanyang kapatid na si Marjorie Barreto. Mamaya-maya yan mga kabombo. Oras natin sa buong kapuluan, 40 minutos na makalipas ang ika-6 ng gabi. Nadagdagan pa ang bilang ng mga kumpirmadong naitalang nasawi dahil sa pananalasa ng bagyong Odette doon sa mga lugar sa rehiyon ng Mindanao at Visayas, partikular na dyan sa Caraga Region, Northern Mindanao at maging sa bahagi ng Eastern Visayas at Central portion ng Visayas, Western Visayas at maging sa parte ng Palawan, bunsod na rin ng pananalasa ng napakalakas na bagyong Odette. At ayon nga sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, umakyat pa sa 90 yung kabuuan bilang ng mga naitalang nasawi sa naturang kalamidad. Yan ay sa kabila ng matagal na nakalipas yung naturang epekto ng bagyong Odette nung nakalipas na taon pa yan, pero may mga nadagdag pa na naitalang binawian ng buhay, bunsod pa rin ng iba't ibang kadahilanan. Pangunahin na yung epekto pa rin ng nasabing sama ng panahon. Noong nanalasa ito ng buwan ng Disyembre ng nakarang taon ay matindi ang iniwang pinsala. Batay nga sa pinakahuling situation report ng naturang ahensya, noong Enero 11 ay nakapagtala pa ng dagdag na 9 na mga naitalang binawian ng buhay ang
81 na kumpirmadong bilang ho ng death toll dito. Ibig sabihin sila ho yung recover at physically ay nabilang ho. At meron pang mga reported dati na missing o nawawala mula ho dun sa mga lugar na labis na nasalanta ng naturang kalamidad. Karamihan sa mga ito ay mula ho sa Western Visayas, kung saan ho 46 ang kabuang bilang ng mga naitalang namatay. Habang nasa 18 naman o 18 ang naitala dun sa Eastern Visayas at 16 sa Mimaropa Region. 7 sa Northern Mindanao at 2 naman sa Central Visayas. At isa ho ang naitala rin na binawian ng buhay mula doon sa bahagi ng Zamboanga Peninsula. Nasa 205 mga kabombo ang kabuang bilang ng mga naitalang nasugatan, nagtamo ng bahagyaman o malubha na pinsala o nasaktan talaga dito sa naturang pangyayari. Habang 6 naman ho ang kasalukuyan pa rin na pinaghahanap. Ibig sabihin, nai-report lamang ho ito ng kanilang mga kamag-anak o ng kanilang mga kakilala. Ngunit hindi pa natatagpuan ang kanilang labi kung meron pa man o kaya naman ay tuluyan ng nawala sa naturang bahagi ng mga lugar na nasalanta. Samantala, sa ngayon mga kabombo ay nagsasagawa pa rin ho ng validation ang NDRRMC doon sa mga ulat na nasa 316 ang mga naitalang nasawi. Meron daw na 1,068 na mga sugatan at 59 ang mga naitalang nawawala. Paglilinaw kasi ng NDRRMC, magkaiba ang kanilang data sapagkat sila ay nakabase doon sa validated report at hindi lamang doon sa ulat ng mga lokalidad at yung sumbong ng ilang individual ukol sa mga nawawala nilang kamag-anak at hindi naman agad maaaring ituring na patay ang isang taong nawawala dahil maaaring buhay pa ito, napunta lamang sa ibang mga lugar. Kaya naman nakikipag-ugnayan na sila sa iba pang mga opisyal na nakakasaklaw doon sa mga lugar na nasalanta ng bagyo na iulat kung may mga ganitong impormasyon upang maidagdag doon sa listahan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council at na mapagkalooban ng angkop na biyaya o benepisyo mula ho dun sa panig ng gobyerno at ipagkakaloob dun sa mga pangunahing naapektuhan ng naturang kalamidad. Una na nga dito mga kabombo na iulat ng Bombo Radio na may ipagkakaloob na tulong ang Japanese government para ho dun sa mga nasalanta ng naturang kalamidad at ito ay magtutuloy-tuloy pa dahil international organizations ang nagsasagawa rin ng mga kalintulad na aktibidad bilang pantulong dun sa mga nasalanta ng Typhoon Odette. Sa karagdagan pa nating mga balita, patuloy na hinihikayat ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ang taong bayan na mag-enroll na sa TESDA Online Program o TAP upang makatulong sa mga displaced workers at mga repatriated na overseas Filipino workers dito sa Pilipinas. Ayon kay TESDA Director General Secretary Isidro La Peña, ang naturang online program ay maaaring tapusin sa kanilang bahay at sa sariling oras ng isang estudyante. Sa pamamagitan anya ng pag-i-enroll dito sa naturang programa ay matututo ng mga bagong skills ang mga ito na maaaring lumikha ng mga bagong kabuhayan o secure na trabaho. Sa kasalukuyan ay nasa mahigit 2.14 million na ang bilang ng mga Pilipinong nakarehistro sa online programs ng TESDA mula nang magsimulang tamaan ng pandemya ang ating bansa. Kabilang na dito ang TESDA online program na may 115 courses kung saan ay nasa 1,090,530 na ang mga nahikayat dito at nasa 961,151 naman na mga individual ang nakatapos na rin. Kasama din sa nasabing bilang ang nasa 72,476 na mga overseas Filipino workers at kanila na ring mga dependents. Ang libreng top courses na inaalok ng TESDA ay maaari pong ma-avail sa loob ng 8 oras hanggang 40 oras. Ilan sa mga online short courses dito ay ang Electrical and Electronics, Entrepreneurship at Information and Communications Technology. Sa mga dagdag pang balita, magbibigay ang bansang Qatar
ng nasa 450,000 na US dollars o katumbasuyan dito sa Pilipinas ng 23 million pesos para matulungan ang Pilipinas na makabili pa ng mga karagdagang aabot ho sa 50,000 na supply ng bakuna. At ayon nga sa Qatar Embassy sa Maynila, layunin ng hakbang na ito na makapagbigay pa ng karagdagang 50,000 doses ng bakuna para sa mga mamamayan ng Pilipinas. Ito'y bahagi pa rin ng commitment ng Qatar sa mga kaibigang bansa, kasama na ho ang Pilipinas na naapektuhan ng kumakalat na sakit at sa pamamagitan nga ng pagbibigay ng medical supplies at health support sa mga apektadong bansa. Samantala, nagpaabot naman ang pasasalamat ang Special Envoy of Gulf Cooperation Council member states ng kanyang mensahe kay Pangulong Rodrigo Duterte na si Amably Aguiluz at inihayag na ang humanitarian gesture na ito ng naturang bansa ay patunay daw na matatag na may diplomatic at friendly relationship ang Pilipinas at ang Qatar. Sa May 5, 2022, nakatakdahong gunitain ang ika-41 diplomatic relations ng Qatar at ng Pilipinas. Kaya naman, abot-abot ang pinaparating na tulong para sa ating mga kababayan, lalo na yung benepisyong pangkalusugan. Ang health news na ito ay inihatid sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. Samantala, nasa 6.8 million pesos naman na halaga ng droga ang nasamsam sa isinagawa pong buy-bust operation sa may Camarines Sur. Ang tulak ng droga umano ay nanlaban patay. May detalye pa dyan ang Bombo Radyo Naga. Patay ang isang tulak ng droga matapos naman laban sa mga otoridad sa isinagawang buy-bust operation sa La Purisima, Pili, Camarines Sur. Kinilalang suspect na si Glenn Gunn, residente ng Naga City Subdivision, Barangay Triangulo sa nasabing lungsod. Sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radyo Naga sa Pili Municipal Police Station, napagalaman na nauwi sa palitan ng putok ang isinagawang operasyon ng mga otoridad matapos mabatid ng suspect na mga pulis ang katransaksyon nito. Samantala, nakumpiska sa suspect ang isang transparent plastic sachet ng pinaniniwalaang shabu na tinatayang may bigat na 1,000 grams at nagkakalaga ng nasa 6,800,000 pesos. Maliban sa illegal na droga na kumpiska pa dito, ang caliber 45 pistol na ginamit ng suspect sa panlalaman sa mga otoridad. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad hinggil sa naturang insidente. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radyo Naga, Bombo Kim Tuaso nag-uulat para sa Pambansang Radyo na Pilipinas, the number 1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Lipat naman tayo sa Central Visayas. 5 individual ang arestado at may nakatakas din doon sa buy-bust operation sa lungsod ng Cebu. At may mga nasamsam ho na bala, droga. Ay alamin natin ang update ng Star FM Cebu. Sa kulungan ng bagsak ng 5 individual matapos ang isinagawang buy-bust operation masakop ng Philippine Drug Enforcement Agency 7 sa Sitio Callejon, Barangay Labangon itong lungsod ng Cebu. Arestado ang target ng operasyon na kinilalang si Jingle Villanueva Misa, 35 anyos at residente ng nabanggit na lugar. Kabilang din sa naaresto ang 4 na drug den visitors na sina June Labinco, 33 anyos, Benjamin Alcontin, 32 anyos, Jessel Mantong, 22 anyos, Marian Handog, 20 anyos, habang nagawa ni makatakas mula sa mga otoridad ang isang kinilalang April Mahandog. Nakumpiska sa operasyon ang hinihinalang shabu, iba't ibang drug paraphernalia, buy-bust money at bala. Nahaharap ngayon mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165, ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at paglabag sa RA 10591. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! May isa namang sundalo ang nasawi habang sugatan ang iba pa nitong kasama sa nangyaring ambush doon sa May Sulu. Nakatutok dyan ang Star FM Zamboanga.
Nasawi ang isang sundalo na kasapi ng 45th Infantry Battalion habang sugatan naman ang iba pa nitong kasama matapos na nangyaring ambush kagabi dakong alas 6 sa barangay Tugas, Paticol, Sulu. Ayon sa investigasyon, kinilala ang nasawing sundalo na si Private Tawasil at dalawang kasama nito, sina Private Morales at Molkeri, na nagtamo ng tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan. Sakay umano ang mga ito sa isang army vehicle na bigla silang pinaputukan ng mga assault rifles sa hinihinalang mga teroristang grupo na Abu Sayyaf. Ayon naman sa Sulu Provincial Police Office, Army at Marine units, ang mga Abu Sayyaf na nag-ambush sa nasabing tropa ng 45th Infantry Battalion ay pinamunuan ng isang wanted terrorist na nagangalang Elam. Patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng otoridad hinggil sa insidente. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! May 3 kidnappers naman mga kabombo ang arestado. Isa sa 2 mga binihag umano ay pinatay. May balita ang Bombo Radio Davao. Sinampanan ng kaso ng Katiil Municipal Police Station sa Davao Oriental ang 3 mga sospechado na kumidnap at pumatay sa isa sa 2 mga biktima kung saan nanghingi pa ng ransom ang mga ito. Nakilala mga sospek na sina Joel Magindong, Biloso Magindong at alias Jaguar, parehong mga residente sa barangay Malibago, Katiil sa nasabing lalawigan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Master Sergeant Vincent Joel Uy, investigador ng Katiil Police Station, binihag ng 3 mga sospek ang mga biktima na nakilalang sina Rosalie Salvania Saiman at ang 17 anyos na si alias Banban sa nakarang araw at dinala sa bukiring bahagi ng barangay Malibago sa nasabing lalawigan. Ngunit nakatakas umano si alias Banban at nagsumbong ito sa mga kapulisan at sinabing humingi ang mga sospek ng 300,000 pesos kapalit ng kanilang kalayaan. Nagsagawa agad ang operasyon ng otoridad na nagresulta sa pagkakahuli ng mga sospek. Ngunit na-recover ng otoridad na wala ng buhay ang isa pang biktima na si Rosalie, kung saan nasa tabi nito ang itak na ginamit sa pagpatay sa biktima. Patong-patong na kaso ang sinampa ng otoridad laban sa mga sospechado. Primero, 800,000, sunod 500,000. Oo. Andun ang last na ingon sa kaning mga kidnappers, 350,000. Bahagi ng pahayag ni Police Master Sergeant Vincent Joel Uy sa panayam ng Bombo Radio Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo Eman de la Peña nag-uulat para sa Basta Radio ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Malaking halaga naman ng pera ang tinangay ng mga sospek matapos na brutal na pinatay ang mag-ina sa May Sultan Kudarat. Ang 38th Infantry Battalion naman tutulong na rin sa pagtugis sa mga sospek. May detalye pa dyan ang Bombo Radio Coronadal. Nasa mahigit kalahating milyon umano ang tinangay ng mga suspect matapos na brutal na pinatay ang mag-inang Eribal sa Kalawag 2, Isulan, Sultan Kudarat. Ito inayag na Mr. Eribal, asawa ng biktimang si Ginang Noraline Delphine Eribal at ang kanilang 8 taong gulang na batang lalaki sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Eribal, nasa halos kalahating milyon na alahas at 70,000 pesos na cash ang kinuha ng mga suspect sa loob ng kanilang bahay at ito ang nakikita niyang dahilan kung bakit pinaslang ang mag-ina nito. Halos hindi pa matanggap na sundalong Eribal ang nangyari sa kanyang mag-ina, kung saan sinabi pa nito nga sana ay kinuha na lang ang pera at mga alahas at hindi na pinaslang ang mga mahal nito sa buhay. Sa ngayon ay pinalakas pa ng Isulan PNP ang kanilang malalim na pag-imbestiga sa kaso upang makilala ang mga suspect. Inihayag ni Police Lieutenant Colonel Gary Marfil, hepe ng Isulan Municipal Police Station, na hindi rin inaalis ng mga pulis ang anggulong kakilala ng mga biktima ang suspect dahil nakapasok ito na maayos. Napag-alaman na nagpapautang ng pera ang biktimang si Ginang Noraline. Sa ngayon ay may nakadeploy na unit ng 38th IB Philippine Army sa bahay ng mga Eribal na mga kasamahan ni Mr. Eribal upang magbantay sa seguridad at handang tumulong sa pagtugis sa mga suspect. Ongoing yung aming investigation regarding sa identity and possible motive ng suspect dito sa pagpaslang sa mag-iina. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Bombo International News.
Umaapila na ang parliament ng Ukraine na Verkhovna Rada sa international community na pigilan ng Russia sa pangbablackmail nito at banta sa full-scale invasion o pag-atake laban sa Ukraine. Nagtipon-tipon nga ang mga mambabatas ng Ukraine parliament sa gitna ito na nagpapatuloy na tensyon sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Sa parliament session, isang resolution ang ipinasa na nananawagan sa United Nations, European Parliament, gayon din sa mga gobyerno at parliaments ng foreign states at international organizations na pigilan ang Russia mula sa patuloy anya nitong military blackmail laban sa Ukraine. Hindi anya ito makatarungan na isinusulong para mapigilan ang pagpapatupad ng European at Euro-Atlantic integration ng Ukraine. Nakakuha nga ng 282 na votes mula sa 319 na deputies ang naturang resolution. Nananawagan din ang parliament ng paggamit ng lahat ng mga posibleng diplomatic means para sa de-escalation ng tensyon sa rehiyon at para mapaalis na rin ang nasa 100,000 na mga sundalo ng Russia mula sa border ng Ukraine. Bombo Sports News. Pinagtibay na ng Philippine Olympic Committee General Assembly ang pagdedeklara kay Philippine Track and Field Association o PATAPA President Philip Wico bilang persona non grata. Kinumpirma ni POC President Congressman Abraham Tolentino ang naturang pag-ratify kanina sa naunang naging rekomendasyon ng Executive Board. Isa sa naging basihan umano ng POC Board ay ang umano'y panghaharas at paninira kay Pinoy Olympian at pole vaulter na si EJ Obiena dahil sa isyu ng anomalya sa pondo na nakalaan sana sa foreign coach ng naturang atleta. Sinasabing 36 sa mga miyembro ng POC Assembly kasama na ang Pinay Olympic gold medalist na si Heidelin Diaz ang bumoto laban kay Wico. Samantala, 5 miyembro naman ang kumontra at 3 ang nag-abstain habang nasa 10 assembly members naman ang bigong makaboto. At inamin nitong si Congressman Tolentino na hindi na kinikilala ng POC bilang PATAPA President si Wico at maaari lamang bawiin ito kung magkakasundo itong dalawa at nitong si Obiena at iaatras yung bantang kaso kontra pa rin sa naturang atleta. Sa dagdag na balitang palakasan, ginulat naman ng Los Angeles Clippers ang Washington Wizards nang magtala ng comeback o ng come from behind win mula sa 35 points na deficit at natapos ito sa score na 116-115. Ang pagbangon ng Clippers ay gumulat din sa maraming mga basketball fans lalo na sa NBA dahil nagposting nga ito sa ikalawang greatest comeback sa kasaysayan ng naturang liga. Huling naganap kasi ang ganitong malaking kalamangan na nahabol pa man din ng isang team ay ginawa ng Utah Jazz laban sa Nuggets noon pa huyang taong 1996. Ang matindi pa sa ginawa ngayon ng Clippers ay dumayo pa sila sa home court ng Wizards at kulang din sila ng mga star players dahil sa injuries tulad na lamang ni Paul George at Kawhi Leonard. Maging ang mga players ng Wizard ay shock din, lalo na ang kanilang star point guard na si Bradley Beal na hindi makapaniwala sa labis na nakakahiyang pagkatalo ng kanilang panig sa naturang laro. Samantala, sa dagdag pang balita, ang Pilipinas ay dadaan daw sa butas ng karayom para maidepensa ang titulo dito sa Hanoi SEA Games. Alamin natin ang detalye sa report ng Star FM Bacolod. Inamin ng Philippine Olympic Committee or POC na daraan sa butas ng karayom ang Pilipinas sa gagawin itong pagdepensa ng kanilang titulo sa Southeast Asian Games bilang overall champions. Ayon sa POC, maraming mga problema ang kinakaharap ng bansa, lalo na ang pagdaan ng COVID-19 pandemic. Naging hadlang umano ang pandemya sa pagsasanay ng mga atleta. Ayon sa POC, ilang training facilities ang ginawa ng gobyerno bilang quarantine facilities kaya nawala ng lugar ang mga atleta upang makapag-ensayo. Noong 2019 30th SEA Games, sumakot ang bansa ng kabuang 387 na medalya. Kumpiyansa pa rin ng POC na makikipagsabayan ng atleta ng bansa sa nasabing torneo na gaganapin sa Mayo 12 sa Hanoi, Vietnam. At yan ang balita
Mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News, Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, 51 pesos 31 centavos ang katumbas ngayon ng isang US dollar. Singaporean dollar, 38 pesos 17 centavos. Hong Kong dollar, 6 pesos 59 centavos. Ang euro, 57 pesos 99 centavos. At yung Saudi Arabian Rial, mga kabombo, 13 pesos 68 centavos. Batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Yan ang Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa Ransang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na para tuntunan, Zona Libre. Karoon na daw sa Miyerkules, Petsa 26 sa bulan sa Enero tuig 2022. Sa ato sa liga pagparagat sa aton nga paglubtaray sa karon nga gabi may kapod na ang isa ning alagad si Bombo Ponce Espino. Tub kita alas 9 ang takna sa ring nga gabi sa pagadulong sa kapagpatpat sa pila ka badraguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pila ka badraguan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-auptan man sang bugos sa pwersa sa DYWP Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring nga mga Bombo Correspondents. Bombo volunteers na makatagban sa pila ka badraguan nga mga balita, pinakaulahi nga mga report. Nga nagkanana po assign sa nasitag sa kamera sa home responsibility. Ate sa aktanan pagtamyotanay sa ato sa ring nga makautan mataga para matita abroad, mga pinanggata nga banagrense.
Kama Bacolod noon nga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na kanagap mati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagi man sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod. At syempre sa aton man sa rin nga makaw at the same time sa aton sa rin nga makabombo nga nagalantaw kanagapamati man sa YouTube. Of course, syempre, no, ang mga kauturan naton nga hulin sang una, tubtob subong tinagapamati, no, sa 630 kHz. So, welcome na sa pagparagad sang pang Miyerkules edisyon sang Zona Libre. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Natulaping-talapang doon pinakabadragkuan taga babarita sa aton sa ring mga top stories of the day. Sa aton nga mga dalagkuan nga mga balita lokal, plano, no, sa rin makabanan sa union sang Seneco o kuning Seneco Union of Rational Employees, no, kapag panagan sang sa ring approval sa union members nga baga panagan sang strike pinagi sa strike vote referendum sa palabuton nga Sabado. No, so ano ang rason kung nga ini sila magapregan sa pag-strike dira ang mga union sang Seneco? No, so ibalonin naton karon iya makabanan pagiban sa ila sa ring presidente nga si Miss Stephanie Montaner. No, so sa mga kauturan naton, no, ang ining panigayon, no, kag syempre ining non-implementation, no, kuno sang Center Negros Electric Cooperative Management sang approve nga collective negotiation agreement kon CBA. Ano ang sabat diri makabanan sang Center Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco? So ibaloon naton karon niya makabanan diri sa aton sa riga pagpalagad diri sa aton man sa riga palatuntunan. No, so samtang tinguan taman, no, nga malabot karon ang in charge ang OIC ang makabaran sang Center Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco. Ang konsidente si Engineer Tanyungon, no, ang OIC General Manager sang Center Negros Electric Cooperative kano mangin sabat niya sini para maklaruhan man ang aton nga mga empleyado. Samtang duga pa sa diri nga mabalita ang mga impormasyon sa diri makabaran sa aton nga pagpalagad. Report man karon ni Bombo Ansindo Surilla ang ining reklamo nga nagdangop diri sa bahin sang sa Bombo Radio, no, ang reklamo iya makabanan ang konsidente may mga ginpamalibaran, no, nga mga kauturan naton yang ati ginpamalibaran, no, sang siring issue sa bahin sang pagtatap sa mga dialysis patients naton diri sa may bahin sang syudad iya sang Bacolod. Kulo na naton karon sa report ni Bombo Ansindo Surilla kaagang tukuron o plano nga tukuron, no, sa diri nga dialysis center diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod. Of course, no, duga pa sa diri nga mabalita kami impormasyon. Probinsya sang Negros Occidental ang may sabat na sa operasyon sang syudad sa Bacolod. May kang tanan niya makabanan sa bahin sa siring pilasyon nga ti kung pwede kakaso na lang requirements, no, sa RT-PCR test sa mga magapauli diri sa syudad sa Bacolod. Apang ang probinsya sa Negros Occidental pahayag kung pwede, no, kuno diri makabanan nga ti maamot ang syudad sang Bacolod sa patiginon sa niyang rapid test, no, sa mga Bacolodon nagalabay dira sa bahin sang Bacolod Silay Airport. No, so dira na nagalabay makabaranti ang pahayag diri nga ti ang probinsya pa kuno ang nagagasto, no, sang rapid test, no, sa mga returning OFWs kag returning residents, no, diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. Pero ti si Governor Bong Lacson kuno da may ara sa ang pag-sample through online or virtual kapag sample diri sa kay Mayor Bing Leonardia sa panabuton sining adlaw sang Biyernes, no, so ibalonin naton kaano ang may update sini kag ti sa pauna nga pahayag, no, sa ato provincial administrator magkakomporme na balaihan ng aton nga gobernador o Governor Bong Lacson ang oteri. Kag of course, no, duga pa sa diri nga babalita kami impormasyon report makaron ni Bombo Carla may defensor sa patrol ang
kaso ni the late Corporal Nelson Madelo. Kin-check nato diri sa bahin sa Bacolod City Police Office sa kon sa BCPO, no, na-dismiss ang kaso. Naging pasaka ni sa iya sang 2015 ini sa konfirmasyon man ni Police Lieutenant Colonel Sherlock Cabana ato sa ring Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. May pahayag man kay ina ang asawa, no, ni Constancio Canoy. Agot iya makabaran sa sering nasambit iyang kaimbolbaran, no, sang iyang bana, no, so kaimbolbaran makabaran sa iyang bana, no, si Marla Canoy. Na-interview ginas ng news team sang Bombo Radio Bacolod kag ti ini parte sa kaimbolbaran, no, sa ibana involvement sa ibana sa kamatayon ni Corporal Nelson Madelo. Ti siling diri nga ti blanco gid ni siya, no, angot sa kagtanan sa iya siling nga bana sa kamatayon sa nasambit nga pulis, no, kaginbilin ito sa Barangay Pilar sa Banwa sa Nigaran sa tinigdan nga Domingo sang aga. So ti ini kasunod man sang pahayag, no, sang kapitan sang Barangay Granada, Kapitan Alfredo Tolimudaw, no, nga ti hindi nila kuno kilala personalidad ni Constancio Canoy. Reaksyon diri mga kabanan sa mga kapulisan sa Banwa sa Hinigaran sa say pagpanindugan sa asawa nga ti do di man mahimo ni Constancio, no, ga patson ang ining nasambit yang pulis, no, pero ti una nga mga angulo diri nga nagaglinuwa nga posible mga kabanan, no, nga ini siya ang napatay, no, sa natabo nga aksidente. Aksidente kuno ang kamatayon, no, sa diri pero ti ang gin-file nga kaso, no, murder. So depende pa na, no, kung paano evaluate, no, sang fiscal agin pasaka nga kaso against sa kay Constancio Canoy. Okay, ban pagkaroon nga may impormasyon niya makabaran di man sa ato sa Riga Pagpalagad, no, malabutan ta di man sa ato sa Riga Palatuntunan. 15 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa ato sa Riga Pagpalagad, pila na aton nga COVID case subong. No, subong adlaw nga ginpagwa ya nga COVID case sa probinsya o kon sang Western Visayas. No, daw mo ni pinakataas so sumpati kamo kasi hindi ang Iloilo gapang lakaak naman. Nagapang lakaak naman ang kaso dito sa baybahin sang syudad sang Iloilo. Grabe do ay tama man magyan sa Iloilo sang ligad to nga way pagani ang bakuna. Subo nga damo na kita kag vaccinated nagtalos kalabanan daw naga tinimbuok ang kaso, no. So record high naman subo nga daw COVID case record diri sa Western Visayas nga naglabot sa 1834 ka mga kaso. 1834 ka mga kaso, no. Iloilo City may 726 ka kaso. Ang Bacolod City may 138 kakaso. Samtang probinsya sa Negros Occidental naman may 200 kakaso. Ang probinsya sa Iloilo galagas man, o 352. Ang probinsya sa Iloilo ti naga 3-digit man ang probinsya sang Capiz, no, naga 3-digit man ang probinsya sang Antique. So 1834 no ang kaso, no, nga record sa daw diri sa may bahin sa Western Visayas. Erte, no, hindi naman aton iya makabran kuan, no, hindi man aton iya kag hindi makita iya kapati, no, nga muni iya makabran ang kaso, no. So pero ti hibaloon naton ini, no, kung bagati sa mga kaso nga naglabot sa 700, ano ang monitoring sa ila, no? So inibla sila mga fully vaccinated. O ti pareho di abi sa bahin sang syudad sa Bacolod, no, may mga kaso kita diri makabaran nagatinaas ang kaso naton, no, nagalabot sa tag 200 ang kaso tag sa kaadlaw. Pero ti ang manami lang ya kay mild tanan, no, ang ginabatsyag nga trangkaso, no, kay hindi naman na malipod sa aton nga basta gani trangkasohon ka insigida ng kuan kagid na, no, ng COVID positive kagid.
no, kung ikaw ang trangkasuhon. So di fully vaccinated kita plus, no, sa diri makabanan ti kuan no, nang mild ang aton tanan nga ginabatsyag. Ti gudi kanami, no, sa mga nagpabakuna yan, no. So pero ti daway pa makita sa debate Andrea or basi ginatago lang bala nga may ara dira na infect sa COVID, natapikan sang COVID, no. Pero gahipos-hipos lang, pero lala ang sitwasyon. So ti basi nahuya naman lang sila, no, kay hindi sila nga ang gusto mo nga magpabakuna. Okay, kaya matarong makuno na nila, tigil na respeto na to na. Pero mo lang na, hindi maubos ang adlaw kung hindi maubos ang adlaw, hindi ka mo guro matapikan ay, no, sang trangkaso or hindi ka mo matrangkaso. Kapag experiensya ka mo. Kung sa bagay, sa mga hindi fully vaccinated, subong, no, wala man sa problema, no, kung atakihon ka mo na sang COVID, mga hospital na ton subong base sa monitoring sang Emergency Operation Center naton, mga hospital taligwas bong. Mula na galing, no? Dako pagsalig nyo, hindi ka mong patay as COVID kung tapikan ka mo, no? Way ka mo yung gapati bisang bakuna, no? Pero lantawan nyo lang kung ano mo yung inipiktok mo hospital ka mo libre malang ang bakuna, no? Tapos kung hindi ka mo, diretso nyo na. Ang pamangkot abi, no? Kung matapikan, abi ka mo magtrangkaso ka mo, kay laban-labat, hindi ka mo vaccinated. Kung i-test ka mo na, positive ka mo sa COVID, tendency siya na, ipa-hospital ka gid, kaya parang mag-ayo ka, no? So, hindi ka man na pwede tennis, balay mo na, kasi panglatnan mo man ang imo nga manghimata da. So, pag sulod mo pa ng daan, pila nang ginapangayo nga down. Sang mga hospital, hindi magdubo sa 50,000. Ang 50,000, no, kakalapagod pang buli mo sini, no, pangita sang 50,000. Di ba? Sakto hindi. Dira pala nga daan, maubo ka na da, no? Tapos pag sulod mo sa ospital, no, tanan mga aparato, no, mga PPE, mga PPE ni sa mga doktor ka man nurses ni, matinding physician, no, ka mag-assist mo, i-charge pa yun sa imo. Maayo ka magituod sa COVID, no? Pero ang balaran mo, tuod gini no? Tested and proven gini. Ang balaran mo hindi hindi magdubo sa 1 milyon or masobra pa sa 1 milyon. Di kay mo, no? Hindi niya sila nga pahadlok sa mga wala gid nagapati sang bakuna, no? So pera lang sa may mga advice sa mga doktor kay damo kita nabalaan nga mga utod, mga kabombo naton nga may mga advice sa mga doktor nga hindi kaya pwede magpabakuna. Pero sa iban niya lang nga basta maglakat kani wala face mask, no? Nga daw maalam siya pang maalam niya sa subong at panyimpo. Sinya daw ay samado. Sinya rason niya mapatay ka man Japon ti mo gani, no? Pero hindi lang kami pagdalahiga, no? Hindi ka liyang manglaton. Kutuduhan po ipasaway malatnan ka COVID tapos sige pang lagaw mo, no? Dugangan damo pagid ang malatan mo, no? Ang yan ay panghalit do sobra ka pa as kriminal. No, nga nagpanghalit kapag imo isang imo isig kapariho. Di ba? No? So, ang importante drang hindi ka lang manglato, mula nang ginayo namon, no? So, kung ay kay gapati sang COVID, kagway kay gapati sang vaccine. Limbawa, no? Kung kay mo say kung hindi ka vaccinated, severe ang imo nga madangatan. Why swerte dako balaran milyon balaran mo sa ospital. Tigpo ka pa. Munang masubo. Ako niya, ginashare ko mala ng eksperyensya, no? Isa sa mga, siyempre, way gidagapati sang COVID. Kung mo may kwarta, ini siya nasa lubarsa, no? Nasalbar sa COVID. Kay ini siya makabanan, no? Ang may ara sang kwarta. No? Nabuyan niyang isa kasako, makabanan nga no, nga kwarta nga sinuptan niya sa pila ka tuig, no, nga sinuptan niya na ubos sa hospital niya. Kay wala sa nagpabakuna. Pagwa niya sa hospital, abi niyo ko anong natabo, no? Kabalo ni si kabalo ni president si Nini Lamasan, kabalo ni sa istorya tani. Si
bro naton liboon. Oh, kabalo ni, no? Kabalo ni siya. Oh, sa istorya tang ini pagwa niya kuno sa ospital, sus gasala sa ngita sa baksin. Oh, di ba? Bro Hitler liboon ah. Oh, gasala sa sang kwan, sang bakuna ah. Oh, tigo di nakamarasmas siya. Pero ti pagmarasmas niya, no? Pagmarasmas niya nang ulihin na, nagtabog ng milyon niya, no? Jutayan na lang sa matigpo, no? Kag ti damo man na permisyuhan yung pamilya niya. Bla, no? Ti sa butang ta sa isa ka gatos, no? Or sobra isa ka gatos katawos bakulod ug patis COVID, ti paswerte-swerte na lang gid. No? Nga kung hindi ka mo mlatnan, ti pasalamatan nyo. No? Pero kami kay ti kumo nga para sa aton sa trabaho ta, hindi man pwede, hindi kita magpabakuna. Nga daw lain-lain tawo ang natubang ta. Pero may mga limitations man sa gyapon, no? Kaya syempre, may mga kuan magita, no? May mga ara magita nga ginatawag string, no? Nga gina-observe nga may minimum health protocols. Dibla, bro Errol Liboon. Makutan nyo sa, no? Kay kabalo gid ni siya. Sa gina-istorya kag kung sino ang aton nga ginatumo dire. 23 minutos sa nakaligat sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa ringa palatuntunan. By the way, may nabasahan ako nga isa ka article kasi mismo na balita man ini sa aton nga Bombo News Center, nga daw ginaukihan na kuno to, no, sang Food and Drug Administration, o kon FDA, no, nga okay na nga kuan sila baligya sa mga vaccine, sa mga bakuna, sa mga butika. Anong implikasyon sini? Anong buot silingon sini? Ti ang gobyerno, no, kumo basi natakaan ang gobyerno sagay kahulat ko sino pang gustong magpabakuna, matamato na ng dula ang ining pag-offer sang libre nga vaccine. Untaton sa gobyerno ang libre nga pagpabakuna, no? Ti bakal na kamo sa mga butika. Barato man lang ng Pfizer Pfizer pa lang, no? Pero ti amo pa na nga kantidad ang magagwa sa bulsa mo. Puro panomdom na kay hindi pa ulihi ang tanan. 24 minutos sa nakaligat sa takda alas 7 diri sa aton sa ringa para tuntunan sa Zona Libre. Check tanay, no? Sa diri ang aton nga bisita sa buong gabi ang presidente, no, sa Seneco Union of Rational Employees o CURE, si Ma'am Stephanie Montaner, no? So bulutan na ila sa ringa side plano pag-strike nila, no? Sa palabuton iya makabanan, may strike vote referendum sila on Saturday. So ano mga rason sini? No? So we have Ma'am Steph Montaner. Ma'am, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod. Opo di mo si Bombo Pons. Mayong gabi sa imo. Mayong gabi man Bombo Pons. Mayong gabi man sa tanan nga nagapalamati sa Bombo Radio. Mayong gabi man sa mga kaupod ko nga mga CURE members. Okay. Yes, ma'am. No? So nakahulog sa atensyon namon ining mga plano ninyo nga mag-apregam kamo sa strike, ano? So by the way, to start, no, ano gid ang isa sa mga rason diri kung nga pinsaran ninyo ini nga mag-strike kamo, ma'am, nga mga empleyado sa Seneco? Bali nagsugod ini nga amon nga strike, bali nag-file kami sa notice of strike namon sa December 27 tungod nga ginapangayo namon ang implementation sa amon CBA. Nga hasta subong wala pa na implementar, bali nga amon CBA ginpirmahan sang May 21, 2021 kag gin-aprobahan sa AGMA sang Seneco sang September 26, 2021 nga amo sina ang isa ka requirement para mapa-implementar ang CBA sang isa ka electric cooperative. So amo na siya so good sang September 26 until now wala gyapon na implementar ang CBA sang Seneco Union of Rational Employees. Okay, no, so when we say CBM mo ng collective bargaining agreement, no? Hello, ma'am? Hello, sir. Ari, sir. Bation to, sir. CNA or CBA? CBA, sir. Collective Bargaining Agreement. Okay. So, ano na lang nakapagkit sa CBA, ma'am Steph? Baling amon CBA, naupo dira ang amon nga increase nga 5% sa amon sweldo
every 2 years na sa sir. Oo. So naupod man dira ang additional namon nga cure allowance nga 500 pesos. Naupod man dira ang additional nga educational allowance namon nga gindugangan sang management sang 2,000 pesos. Kagang iban nga mga ang loyalty benefits pero ina mabaton ina ang loyalty benefits kung ang isa ka empleyado sang Seneco nag-abot na sang 10 years, 15 years, 20 years, 25 years, and 30 and 35 years in service. Oho, okay. No? So, all in all, kung ano na sa bahon, mga pila na, may sobra na isa katuig nga way implement, ma'am? Hindi pa man. Kay baling ang coverage ng amon nga CBA is supposed to be July 1, 2017 to June 30, 2022. Pero ginaprubahan lang sang May 21, 2021. Okay, no? So pag sende ko sini, pag approved, no? Good as implemented niya by next month or June abi. Yes, sir. Supposed to be amo sinagaling kay may NEA memorandum sang 2014 nga 003 nga nagahambal dira sa memorandum nga tanan nga CBA sang electric cooperative sang union mag-aagi sa approval sang AGMA, sir. So amo sina ang natabo nga ginpaprubahan namon sa AGMA sa September 21, 2021. Okay. No, so ano kuno ang natabo, no, sa kay ti siyempre dadugin hulat nyo pa ang pag-abot sa January kay ti basi pa man ko implement, but here comes 2022 wala sa gyapon, no. Nakatry kita Ma'am Steph, no, nakapamangkot sa management sa Seneco, especially sa in charge sa Subong, no, si Engineer Tanyungon. Anong sabat nila dire? Bali ang natabo sina sir pag-approve sang May 21, 2021, ginambal sang management kag may board solution man ina nga kinanlan ang approval sang AGMA. Antes nila implement ang isa ka CBA. So nagulat kami sang AGMA sang September 26, 2021. After sang September 26, nag-meeting kami liwat, ginambal naman sang management nga wala budget. So kinanlan ta ma-request supplemental budget sa NEA. So nagulat naman kami, sir. Muna sang pag nag-last meeting kami sang November 29, nga nagulat kami nga daw wala mangyapon kami maging kasugtanan. Sang December nag-file na kami sang December 27, nagdesisyon na kami tungod sang December 9 sina, nag-assembly kami. May GA resolution nga ang mga membro nagpasugot nga ma-file kami notice of strike. So amo sina dapat December 9 pa na pero ginhold anay namon kay tigahulat kami sa management pero wala gyapon. So sa December 27 na desisyonan sa mga officers kag may GA resolution naman nag-file kami sang notice of strike. Amo ina ang natabo, sir. Okay. Kay the base sa financial sa collection sang Seneco, do may nakuha ka mo diri nga figure. Mama, no? So mga pila ang projected collection nila? Bali, ang sa amo niya, sir, ang sa sweldo namon, sir, nga ginapangayo nga 5%. Pero kung tanawon ta, sir, ang 5% na every 2 years, pero 2.5% lang kada tuig na, sir, ang matabo mo. Hanggang effectivity, gali, sir, sa amo nga salary, sir, ginayo na siya July 1, 2021 ng effectivity sina. So, direct sila masugod sang isip. Okay. So, ang isip na namon is mga 4 million, sir, sa salary alone ng, sir, sang empleyado. So, 322 cure members na, sir. Hanggang iban nga mga benefits, daw madlagan siya mga 30M more or less. Siguro, sir, amo na sa tanan-tanan na sa na ang sweldo, sir. Amo na siya. Okay, no? So, pero ano ni one time lang paghatag or staggered basis ni ma'am? Sa amon gani, sir, isturo kay Kachindi, makamis ang pandemya nga atubang subong naton, kag subong nagbagyo pa bisang Disyembre, nagpasugot kami yang implement lang, nagambal kami implement lang ang CBA. Ang differential ya, istoryahan ta na pasugot kami nga staggered lang, sir. Okay, ano, sige. Anyway, kung ang taon naton, kay pagsendeta ang ining kulaon ni guro base sa collection pa sang Seneco kaon, ma'am, no? Sa DSM na siya, sir, ginakwa, sir. Ang inughatag sa inyo? Yes, sir. Dira na ginakwa. Okay, oo. So, when you say strike, no? Anong buot silingon sini, Ma'am Steph? Bali ang strike na, sir, kung di nag-file kami notice of strike sa December 27, may 30 days na siya
until ma-file ka mo sang strike vote. So nga Okay. mo nga strike vote paghiwaton sa Sabado, sir, sini nga January 29, after sang January 29, kapan masubmit kami sang amon nga minutes sa NCMB, that's the time nga maisip kita sang 7 days sa calling period before mag-strike ang isa ka union. Mhm. Okay. So, meaning to say, will you stop to work, no? Or hindi ka mo mag-report sa Seneco? Yes, sir, hindi kami mag-report. Ara lang kami sagwa. Okay. So, mga 300 plus, ano? So, ining mga members ang CURE, so, hindi nila siling yung mga office lang, uti may mga linemen ini, may mga tanan, Yes. no? Bali composed of linemen, meter reading, disconnector, kag tellers, kag ang sa office mga iban nga mga clerical. Okay. Ti kung mag-amo sini, kung madayon, kag magdaog ka mo sa strike vote sa Sabado, no? Mahamper gina operation sang Seneco. Bali, maamo na guro sir matabo, mamper, kay ti prasina bala sir, Oh. kung may burn out, wala lineman nga makadto digto dayon nga ma-trouble sang ginareklamo sang konsumidor, sir. Oh. Doon mo na siyang matabo, sir. Kung may Pero burnout, wala kung kami, may sir, manawag sa napamahog, Seneco, sir, wala ah. may masabat. Mm-mm. Kay wala tawo. Yes, sir. Okay. O, so mo lang natani ka simple ano ang so bag-o subong no ang kung ang Isidra no si Jonathan Yungon may nagapamangkot kay diri ma'am nga sa time kuno ni Attorney Danny nga away ka mo nag-raise ni ma'am. Bali sang time ni Attorney Dan, sir, guys, may istorya kami to, sir. Si Attorney Dan, nagahambal na siya, sir, nga iparelease. Ti kay chindi ma kami, sir, gahulat kami mga upod sa Attorney Dan sa amon istorya, galing ti gahambal gid ang aton finance nga wala gid kwarta. Uy. No? Di mo na yung problema karon ano no so anyway anong gina-expect nyo no by Saturday ma'am sa strike vote no think kati basi magpangibabaw kamo sini. Ga-expect kami, sir, subong sa Sabado, sir, mag-augyon ginantanan nga membro sang CURE para makuha namon ang majority vote sang yes, sir. Oho. Okay, tumaga ito daw man nang siling ati declare ka mo as illegal ang pag-strike ninyo kay ginsunod yung man ang mga proseso sini. Yes, sir. Legal ni tanan, sir, ang amon nga pamagi para nakalabot kami sa strike vote. Oho, okay. So, anong mensahe mo kay Engineer Tanyungon, Ma'am Steph? Bali sa management lang, sir. Okay, Kabalo okay. naman na sila, sir, kung anong ginapangayo sang union, sir. Kami kay Chindigig kami, wala kami gapangayo, gidhalin sa una nga ihatag tanan. Ang gusto lang namon, sir, ipa-implementar ang amon CBA, sir. Kati daw kadugay naman, bala, sir, ginsunod mo namon ang proseso, nagpa-agmamang kami, ginpa-aprobahan sa agma, sir, to, ano pagid ang kinanlanon, bala, sir, nga, kwan, kati ara naman tanan mo, kati ang una-una, ang hambal nila, agma-approval lang gid ang kinanlan para ma-implement ang CBA, sir. Okay. So, are you willing to sit in sa management, ma'am? Kung ano gid man? Bali sa subong, sir, ongoing kami sa NCMB, dira kami kapungko, sir, regarding sa naka-ongoing pa man ang amon nga pag-istoryahan ay regarding sa amon CBA, sir. Okay. Sige. Anyway, at least no, nakuha naton ang mga punto ninyo, bagay no? Why magi kamo bisang sila nga daw nagwaslik poder kamo dira nga mga employees ang Seneco. So, iniya documented man kag bisan pa nga pinakitaay guro sa mga documents ma'am aragid pwede gid bisan ano oras pwede gid nga ipakita Yes, sir, presentar ninyo kompleto ini. nga mo mga dokumento, sir, halin sa pag-signing, mga BR, mga board resolution, agma resolution, ara, tanan, sir. Okay. Ma'am Steph, nanong imo mensahe sa kasubong nimo nga mga CURE members ang CURE? Sa akon mga kaupod nga mga CURE members, pangayo gid kami tanan nga maging unite kita nga ipakita naton sa management nga isa kita sa pagbato sa atong kinamatarong kay ini para gid sa security of tenure naton tanan. Sige. Ma'am Steph, thank you gid no sa sa information no. So kuha na namon ma'am ang side ang management sang Seneco okay lang sa inyo? Yes, sir, wala problema, sir. Thank you gid, sir. Madamo mga salamat kay ging klaruhan man, sir, ging kuha nyo man ng opinion sang union. Sige, wag gid sa problema. Sige. Salamat gid Ma'am Stephanie Montaner. Presidente no sa Seneco Union of Rational Employees on CURE. Ino ko klaro man to no. Sa ilang nga ayo sa Didima Kabananti daw kumbaga may grace period pa sila nga apply no since May 21 of 2021 no kani ko magsala sa approval diri sa ila increase no sa ano pa gito no basta kadamo na butang sa diri no so sa more or less 300 plus
kami employees ang Seneco, ti mga 4 million plus man ang kuno sa base sa ila sa nga calculation, no? So hindi man sila nga ti bilog magikuno nga 4 million ang ihatag gid dayon sa ila. Okay man lang sila kuno sa staggered basis, no? Ina kuno okihan. So may approve CBA, no? Ang Seneco, in short, no, amo ni maning istorya. Ang Seneco management wala kuno nag-implement sang approved nga CBA until now. Muna according sa kay Ma'am Steph, no, nga ti include dira ang 5% ka salary increase even after the holding of the annual General Membership Assembly o kon AGMA last September 26, 2021. And despite sa intervention sa National Electrification Administration o kon NEA. So, instead, naginimo ko na sang Seneco, nag-set a certain condition that we should attain sang collection efficiency of 95%. Manangin siling sang Seneco. Nyati ilabuton tanay. No? Ang 95% nga collection efficiency naton. No? So, which is unattainable. So, given the present situation, and adding that no such condition nga gin-present during sang Seneco no, nga negotiation. Ti sa time panigali ni interim manager da, no? Attorney Danny Pondivilla. Pero may mga negotiation to sila kuno. And kung hindi pag kuno ini mahatag ti mula na, no? Nagkuan na sila, palibot na sila, no? Sang strike vote, no? Sa mga members nila, approval sa union members, no? Kamagapatigan sila sang strike. Sa masunod sa nga semana. Kaysa Sabado diri pa rin maton mabalaan ko anong resulta, no? Pero ti para to kay Ma'am Steph, no? Kampante man to sila makakuha sila number, no? Kay ti sa nga ti legal ang proseso namon nga ini, bisa mag-strike man kami, ti way kami kadlok nga ma-file balikan o ma-file kami kaso, kababalikan kami, kay ti legal ang tanan nga ba dokumento. Ti karon ang pamangkot, no? Ini may mga nag-office dira sa Seneco, no? Every day. Kung madayon, no, kung mag-strike ini sila, ano matabo sino ang kuanan sini maapektuhan. Una bes, ang maapektuhan sini ang mga member consumers. Sino mabayad ang members? Way tawong cashier kay ti nag-strike sila pero alam na sila sgwa, hindi sila magsulod sa opisina. No, ma-strike sila. Para ipakita sa Seneco nga ti kung bakit sincero mo sa magbayad o kung maghatag o kung hindi sa benepisyo nila. No? So ti mabayad ang consumer, especially kung kuan na sabi nang due date na sa o kay hindi sa bayad mo na daw basi kantuan to isang kwanto kag utdon. Ang kurente niya kundi wala ato sa kurente. Isa ina sa mangin problema. No? Kung may brownout sa muna nga lugar, magtinawag. Sa Seneco, kagway sa may magsabat, ugtas naman ang mga consumers. Buyayaw naman sa Seneco, yan ano man eh. No? Kagway ka sinabat, gali kati nag-strike ang ato ng members. Just in case, ginakuan ko lang ang sitwasyon kung kuan sila, no? Mag-strike o kung madayon. Ang ila sa strike kung wala pagid ang commitment ang Seneco management. Diba? Mga transaksyon pagid kung kuha na lang to abi kay excited itong iyang mga kabataan to bilog pamilya kay isa na lang kapirma ang ginahulat para nga ihansak na itong kurente para nga magsanag ng bilog balay nila ay ti madilatar because nga wala sa may entertainar ma-burnout wala sa mga linemen nga makadtuto kay ti ara nag-strike no ang mga linemen buna bala no so ti ang aton pagi sini no tingo antaman malabot rin management sa Seneco no so that nga mapatag manaton sila no with regard sini no kay budlay na hindi ta napaghulaton no nga ti maglala ang sitwasyon kay ti ila man na right kinapatarong kag at the same time ti ara sa CBA sa collective bargaining agreement nila sang union amo ning bentaha kung may union mo no ang isa ka kompanya kay nga pwede kay giyak demand di salingati may isa lang da iya nga magpahiro-hiro no nga mapapanaog sa order mo ni pero papirmahan lang sa kwan sa empleyado hindi
no? Ang CBA niya dira na napagkit tanan nga mga kwanda, no? Tanan nga mga allowances, bonuses, no? Kasi pati mga 14th month para kay kun i-demand sang union da, wag na mahimo, no? Ang kumpanya, no? So amo na sa kay tiging permahan manaan mo, both ano na sa mga employees, officials sa employees ang union kag sang management. Oh, hindi nga sila nga sa iti mapahiro-hiro kada imo iya kag magkuan nga daw libawa daw diktador klase pa implementar imo, no? So sige lang ti may mga taom tan balaans na pero mabalik mo na Japon sa ila. Nagabubirang bla. Mo na Japon tabo sa ila da. Oh, so dugang pa sa dire, no? Nga ti hindi makahire ang Seneco sa mga workers kung take over sa mga obra sa workers, no? Kati ara sa on strike kati may violation ini sa guidelines sa Department of Labor and Employment, no? So ti nga to lang sa niya mo na inasiling ko di na ta maglabot sa puntong maglain pa ang sitwasyon dira sa Seneco. Dapat aksyonan di gilayon, no, sa management sa Seneco ang gini nga mga concern sang cure, no, kon miyembro sang union. Kay daw sa paglantaw kun do may kwan man sila, may rason man sila. Nga mag-strike sila. So anyway, ang Seneco kuan nag-bankrupt. Ang Seneco ti do nagadamo ang mga ginatakdan subong ang mga members. May nagabuhi ng members ta, no? Kay samtang pero na pagtubo-tubo sa mga subdivision na. Kada isa sa may koneksyon na. So ti kabay pa, no? Nga hindi na hindi ba dayon ang strike kag matagan na sang solusyon. So kung ni tempranuhan pungkuan na ni dayon. Sige, karo ko may tiyempo ta. Si Engineer Tanyongon, no, labuton naton diri sa aton sa nga pagpanagan. 44 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton nga palatuntunan. Magatagan na kita sa pila ka mapanumdom, no? Una pa lang nga side atong ingkwa sa part sang Onion. Pagbalik naton, report ni Bombo Ansendol Sorilla pagkatapos gidamang sanay. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabailuan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sige, pabalik na rin mga kabaran sa aton sa ring pagparaga. Sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 55 minutos sa rakaligad sa taknang alas 8.
Sa gabi diri sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Sa lagad Bombo Ponce Espino. No, sige, kon available na no si Engineer Jose Tanyungon, no, ang OIC General Manager sa Central Negros Electric Cooperative para maging isa na lang presentasyon tawa. No, hindi na kita mahang sa diri makabanan, no, kag mabatian tarayon ang kuandre pahayag sa management no sa Central Negros Electric Cooperative o kon sang Serenco pagi sa kay Sir Jose Tanyungon. So di maayo man at least di diri gusto taman gusto ba ipakita para ipakita masang management kati wala nila ginatalikdan ang ining nakapagkit no sa diri makabanan sa bahin sang sa mga empleyado sa Central Negros Electric Cooperative. So ti para nga makwanta man no mapunggan ining pagpregan sang strike. Although hindi man siguro sila nga pamahog no sa mga empleyado kay dugay naman ikono nila nga gina-demand ginahulat no subong naga-demand sila kay dugay na nila nga hulat no dugay masukat na sa isa ka tuig ang nasambit iya mga kabanan nga kuan no nga mga benepisyo. So may ari din natural na may nagakuan diho no may biraman sa mga empleyado. Sige ka mo reklamo o pigaw serbisyo nyo. Namiang yung serbisyo para nami benepisyo. Natural na nga nagaugtas siya, no? So puro lang kamo benepisyo, inyo ginapabinsar kaayuhan sang konsumidor dapat inyo paminsaron. Puro kamo rights. So kami ang mga consumers nga gasweldo sa inyo, may right man sa mas maayo nga serbisyo. Ay nano. May nga pagpamati lang na kay Sir Gorino, Jasper Fernandez login mix niyo. At sige, ari si Engineer Jose Tanyungon para mangin isa na lang bala no matapos ang ay ning isyu kag syempre no mabatian taman sa part sa management sang Seneco. Engineer manager sir, good evening sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Punin mo subong si Bombo Pon sa sir. Good evening sa imo Pons sa pagpalamati isang Bombo Radio. Yes, sir. Salamat. Bago ko lang interview para si Ma'am Steph dire sir, ang presidente sang CURE with regards sa ila plano nga maga-strike sila sa parabuton sining sunod semana kung magpagibabaw no ang ining ilang strike vote referendum no sa parabuton sining Sabado no with regards sining ginademand nila. So inpatpat yaman dire sir ang ining sa approve nga CBA until now pero na 5% salary increase no kag mga iban pagbenepisyo nga wala pa gid nahatag no since May of 2021 no sir. And we have sang Seneco ikaw as OIC man sang Seneco sir nanong imo nga sabat sa mga taga-CURE sir. Yes sir no may ara sila CBA ang CURE nga na-approve na sang agmasang last 2021. Pero prior sang sira nga agma, may mga diskusyon na sila nga dapat may ara kuan sa susupan sila which is nga ang diskusyon dito i-improve ang collection efficiency. So ano sir? Pardon sir, i-improve ang sir dan utod? I-improve ang collection efficiency. Okay. So since nga nag-file sila sir sa notice of strike last December 27, I think, 2021, in the middle of crisis, KTR kami sa power restoration, kasi ang muna na time na, gabira-bira kita kami. So, pagkabalo sir sa National Electrification Administration, nag-meeting siya sa Seneco. Because ang 2021, ang ina nga CBA, wala na siya maupod sa budget bala sa 2020 sa year 2021 sir, kundi ang ginihimo ni Seneco as per meeting sa niya, naghimo kami sa supplemental budget para nga ipadala sa kay niya. So si niya January 20 nag-reply sa kay Seneco nga prior sa actually sir may ara to siya adjustment sa budget sa 2022, gin-adjust ang salaries and wages, gin-adjust ang benefits para nga mapaigo na ang ina nga mga CBA.
Pero isa ka kondisyon to sir nga sa sulat sang National Electrification Administration na i-comply anay ang 95% nga collection efficiency kiti amo pa na sir ang inyong ibayad daton sa aton nga mga empleyado sa Sinico. Okay. So bisan nag-iter na kami na sir, we have a series of meetings sa NCMB kiti nag-file sila sa notice of strike mo. Until such time nga nag-declare na lang sila na ma-strike vote sila, which is sa Sabado na ina. Ang MCIB is Members Consumers, ano sa sir? NCMB sir, NCMB. Under sa Department of Labor. Okay, oo. So may mga series of meetings na gali ka mo? Yes sir. Because ang ginfile nila nga notice of strike. Kay karon ang ginakuan nga ti malabot ang collection efficiency, ano? So pila lang ka percent ang nalabot naton sir? Ano na ba siyan last year of 2021? Sa 2021 sir, ang amon nga collection efficiency I think siguro ara lang sa 92% sa December gani sir. Medyo nabuo kay tigin ba? Okay. Pero ang average siguro sir from January to November, I think mga 92%. 92. Dapat malabot tagid ng 100%. As per nakita ko sir sa minutes, daw ka-impossible gani sir nga malabot ang ang unang percent. So dapat amo magina sir kasi siyempre kung nagbakal ikaw sang power sa aton nga generator, dapat bayaran tayo na sir kasi siyempre non-stop ng profit man ang Sinico mo. Ang butselingon kung kulang ang imo koleksyon, posible kulang man ang imo ibayad sa NGCP. Pero ang ginhimo sina nabayaran dia as NGCP. Bayaran natin si NGCP as transmission provider kag si generator. So ti kulang sir ang aton nga kwarta kay tungod nga ti uay ta makolek ang tanan-tanan gid nga dapat nga i-collect naton. Okay. Oo. So ti ano ang matabo sini, no? Kay ti basi di na mapungkan sir ang ilang strike sa San One? Sa Sabado ang ila strike vote. Kung magdaog ang yes, may ara na si cooling off period. So siguro after 7 days amo na siya ang pag-iwat nila sa strike. Okay. So meaning after 7 days by 1 week pakita nga allowance na dira to make a win-win solution. Kung ano ang matabo sir? Actually, may isa pa kami meeting pa kami buwas sir sa NCMB man gyapon. Buwas sa hapon. Tutapon sa mga issues nga. And we're expecting ati mangin positive lang ang outcome sina, no? Kay pinsaron ta sir kung may strike, damo gid ang maperwisyuhan sini? Sigurado gid na sir nga maparalyze ang operation sa Sinico kay for example, ang amon nga mga lineman is member na sang cure. In case nga may matumba da nga poste or may arada ma-wire down, why sina sang may magkuan, why sina sang may mag-repair. So since kado gid na ang himuon to sina ayati shutdown tang aton nga isa nga feeder line or aton mga lagi na mahimo to sir. Sample lang ang wire down mo is primary. May tawo kami sir sa substation nga maka-shutdown sina kay ang amon nga tawo sa substation is kuan na sila ya contractor. Wow. Lagi pong limura. Pero as much as possible, sir, kabay pa nga may solusyon na sa buwas para hindi lang malayo ang strike. Mo gani, no? Kay, wag magtaga pang magligom dulom kita. Kita mo ligato nga bagyo, gani, Jenner, sir, pila lang to kaadlaw, o ginasulong ka mo na, ginabuyayaw ka mo na. Pila lang na kaadlaw, ha? Sakto, gina, sir. Madula ang power subong perte na ang buyayaw sa Sinico pero isla kabalo kon sa likod sa mga hindi man niya gani mga hindi man naton ginahungod nga may mga burnout sa pa nga strike ano. So ano nga agency magluwas sabi sa Sinico ang pwede maka-intervene sa diri manager engineer sir? Ang kwan sir, ang NCMB amo na siya, ang isa ti ang kwan National Electrification Administration. Yang niya. Which is under kami sir, ang operasyon is under sa supervision sang NIA. Okay.
Kay ti kun ni kwan sir pwede man kuno sila abi sa staggered nga basis no. So meaning to say sa Seneco ganyan na kwaon ang budget mga more respiratong suman ni Ma'am Steph mga 4 million pesos. Eksakto na sir, pero pwede ginaya sir mahat. Matamat ya sir ya. Kung may ara lang ma-improve lang sir ang collection efficiency. Kasi sa muna na ang isyu sang nagligat mga tuig sa after sang nag-decision sang nag-meeting ang management, ang board kag ang union. Okay. Amo na siya ang mga diskusyon to. I-improve lang ang collection efficiency kay para nga may ara ta kwarta nga ihatag na sa ina-claim nila nga CBA. Okay. Kag ang ina nga CBA sir, for example, hindi example no, hindi man gid mahatag dayo insigida kay kinanglan namon funds para maghatag sina. Ang ina nga CBA sir, bayaran gid isang Seneco maski niya kahit retroactive siya sir mo. Palibayaran na sang Seneco, for example, dapat implement mo sa subong, hindi mo ma-implement kay kulang ang funding mo. So kung ginhatag mo na sa bulan sang example, ihatag gid na hasta ang January, kay retroactive siya. Okay. Abot sa lingon, waay sang may madula sa ila, ihatag tanan. Daw nag-alkansiya lang sila bali sa Seneco. O gani. So galing kay Seliato pamangkot ko nilang kay shirt. Saan ako matuod ni gaway kuno kita pundo sa Seneco subong? Actually sir, ang pundo sa Seneco is ang nabilin para kay tungod nga nubo ang collection efficiency, ang imo nga makolek ibayad mo sa generator, ibayad mo sa NGCP, kag ibayad igasto mo sa imo nga operasyon. Okay. So ang mga sobra sinada amo na siyang ginabayad nato sa sweldo ng empleyado. Sir, ano ang factor behind sina nga ang hindi na to perfect ang collection target naton? One good sir, sang December may ara gin issue si RC nga kwan i-extend anay ang payment naton. Hindi ko muna ba again kita sang bagyo. Pero sa iba niya sir sa normal yang mga situation niya, ang iba niya sir mapautod na lang kung ano bayad amo lang hindi kita mo na perfect 100% ang aton nga collection. Dali lagi sir. Daw nag-fluctuate man sa delta. I-extend ang ano to sir? Sang December sir may ara si kwan may ara siya order niya i-extend anay ang kwan ang pagbayad kay tungod nga magyuhan sa area okay. siya sang nabaghan. Oo. So medyo gini-relax to anay pero sa normal situation hindi gid siya sa perfect kay tungod nga ang iban waay man sang during sang due date nila hindi pa gid nila masarangan ang pagbayad, that's why nag-aalabot na siya sa disconnection since kung ma-disconnect na siya ang matabo hindi man gyapon siya kabayad kung hindi siya perfect ang collection efficiency. Mo gid sa gali pero niyang mga hindi kabayad normal lang na iya no. So nagkakatabo gid na bisan anhon mo ka kwan no, bisan anhon mo sir matabo gid na iya. Matabo gid na sir, matabo gid na yang hindi bukid siya ma-perfect. Pero ti ang ginapangayo ganito sa kwan sa alika sa niya ang nabutang to is 95% lang. Okay. So sige lang ati ano ni monthly ang inyong assessment sir sang collection efficiency ninyo? Yes sir, may ara kami pero kung mag-report kami sa niya monthly sir. Pero ang amo na iya nga kwan ang amo na iya sa key performance average na for the whole year. Ati okay. Sige. Anyway, kabay pa sir, we're respecting no with your capacity mandra no nag-represent sa Seneco so I see general manager no makapangita kita win-win solution to buwas basi maka-update liwat kami sa imo kung ano mangin outcomes ni sa kwan kay naglabot na gali ni sa NLRC sa NCMB sir. NCMB. So under man Japon sa dole yes, na. Sir. Under na sa dole si NLRC under man I think sa dole. Under na sila tanang sa dole. Okay. Sir, thank you gid at sa kwan namo ng side mo ma-update kami buwas sa imo sir. Salamat gid. Mayong gabi. Thank you very much sir sa imo mayong gabi. Okay, sige. Sa Engineer Jose Tanyungon, ako ay si General Manager sa Central Negros Electric Cooperative o konsang Seneco. May allowance pa mabuwas may pagsinapol pa no
dira sa NCMB, no, upod sa management sang Seneco, at the same time sa CURE, no, kunining Seneco Union of Rational Employees. Di nitaman pagsilingi perwisyohon tang aton ng mga konsumidores, no, kay ano ayhan nga gamo ma-expectar ta kung magligom dulom kita o kay pag shutdown o mga feeder naton ay ti ligad to gani or subong nga mapitimpo inura sa ng burnout ya perte ng kumod ta ayhan pa kun inadlaw or maglabot sinimana ina hasta hindi ma-resolve ini. Tanan nga mga problema may solusyon. Muna nga ti hindi naton pag gurugupihon kay sa part masang union ti basi pa man lang no nga kuha naman sila puro punggan tanay ang strike, no, kay ti kututon di ang Seneco para nga makabayad so kay ti kuno ila man rights mo, no, kag mga kinamataro, no, so hindi ta gusto nga ti maglala pa ngini nga sitwasyon, so hindi ta napagulaton samtang early pa, no, tagaan ta na solusyon. 12 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi diri sa aton sa nga pagpalagad sa aton man sa nga para tuntunan. Check the time si Bombo Ansin do Sorilla, no, sa balita ni Gan sa Bacolod City Government Center. Ang interview, no, sa kay EOC Director M. Ang. Ibaloon nato ni mga kabanan ining dialysis center, no, ipatukod sa syudad sa Bacolod. At the same time mga kabanan ti ang ining proseso bala sa pagparigayon sang pagtatap sa aton nga mga dialysis patients diri sa may bahin sang area, no, sang syudad sang Bacolod, no, so kay may mga kuan kita diri mo, no, may mga ara kita sang ginalantaw, no, nga siyempre mga kakulangan bala sang aton nga mga kauturan. Secretary sa Bomboan si Don Soria sa Pekalinya. Bomboan, may gabi please come in. Bombo Pons, matigayo ng matukuran sang dialysis center ang syudad sa Bacolod. Isa ini sa mga tukuron nga building, Bombo Pons, sining 4 hectares bala nga dira sa may Barangay Vista Alegre kung sariin situated man ang ining Bacolod City General Hospital. Kay ti de bala Bombo Pons ang donor sining duta ang pamilya ni Chofilo Hensoli. So meaning himuon ini siya ang 4 hectares ng isa ka complex Bombo Pons kung sariin ara na dira tanan, no, ang Bacolod City General Hospital, ang City Health Office Bumbupon sa Iluhon ina dira, no. Kay ang City Health na diri syempre crowded, ano na siya, no, gamay siya bala Bumbupons, daan na siya, so kinanglan maplastar mo, so dira na ibutang. And dialysis center, ang lying in clinic Bumbupons, no, so amo ni siya. And of course, Yaran General Hospital. Ang Bacolod City General Hospital, 2 hectares na siya Bumbupon. So ang property is 4 hectares. So ang iban nga mga ibutang dira, let's say ang City Health, ang dialysis center, ang lying in clinic, kag iban pa amo na sa remaining Bumbupons nga 2 hectares, no. Ini man ang pagpahayag sa aton sa Bombo Radio ni EOC Executive Director M. Ang kung sa diin isa ni siya Bumbupon sa nagtambong sa ginpatigayon nga meeting, no, ni sa mga opisyales sang syudad sa Bacolod sa panguna abi ni Mayor Bing Leonardia, no, Vice Mayor Elcid Familiaran, kag sa discussion nila sang Martes nga adlaw via WebEx meeting sa sining proposed medical center sa Barangay Vista Alegre sa syudad sa Bacolod, no. Upod ang representatives nagikan iya sa Regional Office 6 sa Department of Health Region 6, no, si Dr. Adriano Subaan, DOH Regional Director, Bombo Pons, no, amo ning
nagasugilanon man diri no sa sining tinutuyo no nga pagtukod sang 4 hectare Teofilo M. Hensole Memorial Medical Center. So amo ning pangalan sang complex nga ni Bombo Pons no, Teofilo M. Hensole Memorial Medical Center, Bombo Pons, no? Amo ni siya ang mga kabahin iya sang plano diri ara man tong City Engineers Office, Bombo Pons, no? So kay man ang ini nga donation nga ni sang duta nga ni gin-facilitate ini siya ni Gloria Hensole kung sa diin dira man again hambal na naton itukuron ang City Health Office nga ang City Health ya Bombo Pons gamiton na siya ang government resources ang city government resources, meaning resources na sang local government unit sa siyudad sa Bacolod. And ang ining plano iya nga hospital, no? Ini balang gin-author bala Bombo Pons ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Casataya, debla dumduman naton nga tigin pasalamatan tama to because na approved into law gin parmahan ni President Rodrigo Duterte. So diri ni ibutang, no? And of course, dira sa sulod ang City Health Office, no? Sa sulod sang medical complex, dialysis center, clinics, birthing facility, so amo ning lying in clinic, ang state-of-the-art medical equipment nga maga-serbe para sa mga Bacolod nun. So, kung tarawon mo, ba? yes, kung tanawon mo related na no, may hospital ka na, may City Health ka na, so do ka ano bala, one-stop shop bala Bombo Pons, may hospital ka, kung ikaw ya ma-hospitalize ka gidabi. Kung de medyo makaya-kaya, tikadto ka sa City Health, no, Bombo Pons. Kung kinanglan mo ya magbata, sa lying in, grabe, no? And then, kung ano pa gidya Bombo Pons, kung dialysis ka, no, kay lain, gidya kung may ginaano bala, ginapanagyan ang syudad nga dialysis center. Pareho na bala sa Iloilo, Bombo Pons, di ba may ara yasang Iloilo City Dialysis Center. So amo na ang kulang man diri sa aton sa syudad sa Bacolod. So and state of the art nga mga health facility. So amo ni siya dira na ibutang tanan sa 4 hectares nga property. So amo na kay man kaina Bombo Pons isa lang gid kay gin-bring up tani sa kay EOC Executive Director kay kaina bala Bombo Pons etong makaluluoy man bala no nagkadto sa aton sa Bombo Radyo isa ka asawa ang iyabana dialysis patient naghibalibion siya helpless sila kaayo nga why sila kwarta Bombo Pons sinag-positive iyabana hindi siya makapadialysis sa private kay kun once COVID positive ka, let's say balayran mo, abi 500 pesos, matimbuok sa to 14,000 Bombo Pons mo. Kung magpa-dialysis ka sa privado, so meaning din siya makuha kwarta. So ila punto, masunod sila sa regional hospital. So although natigayon man na to Bombo Pons because manabi nga sa Bulig, no, gintawgan tang regional hospital, gintawgan ang EOC, pero do amo ni balang nakita naton nga kabudlayan sa mga kauturan ta. Kay ti ang regional hospital panumdumon ta Bombo Pons exhausted naman ni kaayo kumbaga ang mga tao kay pigado syempre tanan matumpok to sa regional hospital no Bombo Pons kay hindi ka direct ang private sus ti ka budlay ka mahal no ti din makadton tawo makadto sa regional hospital nagapulungyot na lang tong sa regional hospital so kung mayari ni ang syudad sa Bacolod ginapanigyan that is why ginpamangkot naton kun ang dialysis center so na include gid siya Bombo Pons so kung may ginapanigyan ang syudad at least ang mga tao matunga-tunga kay Bombo Pons ang regional hospital tulumpukan isang tanan sang syudad kag sang probinsya diri ni situated sa syudad sa Bacolod but since amo ni ang hospital nga government hospital Bombo Pons nga kumpleto sa equipments no halos kumpleto man sa doktor tanan nga mga espesyalista ara man agadi dira Bombo Pons no name it halin sa pagbata mo or mapaopera ka sa mata mo in fairness sa regional hospital Bombo Pons ara na dira tanan nga mga kwanman nga mga espesyalista man so that is why tulumpukan gid siya so sang gin-update naton kung kamusta na ining dialysis center nga patigay nun so ari na ni Bombo Pons although nga ginatan-aw sini kay may duta na Bombo Pons na tapos naman ning deed of donation makapatukod hospital so meaning
resources na lang gid ang kulang, pundo na lang gid siya. So since ara na nasugiran na amo nang ginalauman Bumbo Ponds nga posible sila nga 2022 mahingagaw or by 2023 matukod na ni tanan nga mga facilities nga dako gid katama ang bulig Bumbo Ponds para iya sa mga bakulod nun. So Bumbo Ponds, pamatiyan naton ang kabahin sang pagpahayag ni EOC Executive Director M. Ang. Kita ya sa Bacolod, kundi wife at na iya sang dialysis center, no? Nga, you mean nga iya sang syudad? Wala kita. Why na iyan na. Pero may plan, di ba, Councilor? Amo na ang sa na meeting nyo with ang ang complex na bala, Councilor? Yes, yes. Ang public health complex that is isa na sa mga plano nga may ara na sang dialysis center. Oh, ano nang tawag sang complex, Councilor, sa meeting nyo? Chofilo, Hinsoli, tentative niya. I'm not sure kung official na gina, but because it's the estate of the late Chofilo Hinsoli, basta ara ang iyang ngalan, Chofilo Hinsoli Medical Center as of now. Pero I think daw gina-contemplate nga public health or health complex. Okay. So, dayon, Councilor, dira na siya sa 4 hectare man nga property niya sa Villa Negre. Yes, correct. Included na dira, Councilor, ang City Health nga bag-o? Yes, so ang General Hospital. Okay. Na mga 2 hectares. Wait, hold on. Dali lang, stop. Mga 2 hectares na para sa General Hospital. Di ka makasto? And then ang aton nga City Health office. May plano. Basta damo na ang plano. Integrated na siya nga tanan nga health services will be available there, one-stop shop, including ang dialysis center. Pagi na sa mga plano, dira nga ibutang, will be a dialysis center. Libera na kita. Yeah, oo, no. So, mga lying-in, mga muna, Councilor, no? Included? Yes. So, may maternity, may maternity clinic, may ara na mental health, mental health clinic. Basta kompleto na siya, integrated public health services na tanan da. So initially, sa meeting nyo, sang Tuesday, Councilor, bali meeting with the DOH, amo na, ara na ng property. So, paanong realization sang project nga na, Councilor? How soon? Matigado? Well, it's a law already with regards to the hospital. Yes. So, ang hospital is already a law na finance ng Presidente. May budget na. In fact, may dugang kagid gani nga budget because may commitment si Senator Mig Zubiri nga dugangan niya ang budget on top of what was allocated under in the Republic Act. And ang property, ang lot where it will be located has already been donated. Na pirmahanay naman. Na-donate na, and so far amo man lang na ang kinahanglan, number 1 ang location, ang lot, number 2 ang budget for the construction. So as soon as tanan maagrihan na ang like mga plans, like ang standards kay ara man to ang DPWH, DOH. That will already start na. Na kami bala, ano ni subong, Councilor, ang protocol bala kung, di ba, let's say, COVID positive ka, di ba pwede na, allowed na ang home quarantine, Councilor, no? Yes, allowed ng home quarantine, pero kung may mga cases like, ng dialysis patient ka, Councilor, paano ng proseso sina, Councilor? Same lang gyapon, doktor lang na gyapon man sang other patients nga naga-positive. Okay. May team kita may monitoring team kita sa EOC. May ara na part na ang aton, of course, City Health,
ang barangay, ang RRMO, na naga-inspect na sang number one ko din ka ma-isolate. Kung may ara ka separate nga room, separate nga bathroom, fully vaccinated ka, ang imong members of the family fully vaccinated. Mga amo nga questions kag amo na mga gina-check naton ina-screen sa before na mag-allow sang home isolation. Oo. Kay may-ari ni ba na case, Councilor, natabo kay ina, although somehow resolved naman. Pero ining proseso, bala kay may-ari ni COVID, nag-COVID positive ang dialysis patient, ginkantuan siya sa iya balay sang Saturday. Kaya nag-job siya. Saturday, and then pagka Saturday, hasta kaina, Miyerkules, wala pa na resolve. Kumbaga, wala pa na bala kung din siya dalon kay ang ginambal sang barangay, dalon siya sa private, pero hindi man sila magsugot kay why gani sila, why kwarta sila. Ang resources nila very limited gid. So ang ila to yung gina-worry nga nabalang ang urgency nga nag-positive duha na ka dialysis ang na-miss ya counselor as today kag ang sang Saturday. So, si barangay, maambal nga, ano ni siya, kuan kung gusto nyo, dito na lang kamo sa Queen of Mercy, sila yagambal nga, pwede regional, amo na bala. So, tulod na sila sa One Hospital Command. Kung may kinanglan sila treatment, nga ikuhaon, kag sang una, ang nabalaan ko na, even before, sang ara kita sa isolation facilities, na kuha na sila sa ambulance, dalon sila sa kudiin sila nagapa-dialysis, tapos ginagawa sila liwat sa ambulance, pabalik sa isolation. Amo nang ginahimo. Okay. May mga dialysis center, makita nga naga-cater man sa naga-positive, meaning naka-PPE, naka-full PPE na sila. Oo. Pero kung kinanglan siya yung hospitalization, ipasulod na siya sa One Hospital Command naton, meaning mapila, i-line up na siya nga makasulod sa hospital. Okay. Although nga kaya kita One Hospital Command hotline nga sila na ang naga-cater naman sa mga COVID positive patients nato nga kinanglan hospitalization. Okay. So ano na siya? Paano na sila, counselor, sa mga iban pagid bala, pero at least may basihan man ng iban, counselor, anong ila himuon kung kinanglan nila hospitalization? Kung kinanglan sila hospitalization, they need to call, kinala matawag sila sa aton One Hospital Command nga hotline, ara man na sa aton PIO kag sa EOC nga Facebook page ang mga numbers nga ina boboan at then text you the number later. Kung memorize ka na drive ko subong, I'm driving. So ang ato na One Hospital Command Center na ang facilitate nga makasulod sila sa hospital kung diin sila nga hospital gusto magpa-confine. Okay. Bumbuan? So, Bombo Pons, actually, ang numero no para sa mga kabombo naton sa sining One Hospital Command, no? Center. So, ari ang Bacolod City for COVID-19 hospital admission, pwede gid sila maka-contact sa One Hospital Command Center sa telephone number. Pwede ito na ma-flash ato nga screen, no? Dira, Bombo Pons, no? 446-6249, 446-6249, or 0949-848, or 484 rather, 1971. Again, 0949-484-1971. So, pwede, gid na dira. Kay kabalo Bombo Pon sa mga kauturan ta. Hinabalang, syempre, kung pigado ka, no, damo gina makarelate nga, syempre, himuon mo yatanan nga, hindi ka gid siya magkanto, bala nga, matinderan ing imo pasyente, pero hindi ka man maglaghap man sang balayran kung, damla? So, meaning, ang imo choice, ang imo option, kadto ka sa regional hospital. Kay dira may doktor, may facilities, kumbaga maakomodar ka
kag lesser ang imo balayran, di bala? Amo nang kay subong niya ang private hospital ya bumbupon siya, sus hindi gid siya maagwanta, no? Hindi gid siya maagwanta sa subong naton nga sitwasyon nga gatimbuok ida iyang balayran. So mayo naman na kung may one-stop shop na nga matukod ang Bacolod City General Hospital, ang bago nga City Health, although may City Health Office kita ang dialysis center nga hopefully matigayon kay bombopon subong kay baluman kita tanan kung ano kadamo ang dialysis patient diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Inang nagareklamo lang na sa Queen of Mercy. O so sa pagkadamo na sa ila bombopons, subong ang ining patient ang patient ni nga ang wife niya nagreklamo sa aton sa Bombo twice a week ni siya bombopon sa gina-dialysis. Kung twice a week ang ginabayaran niya sobra 500 sa isa ka session. So twice sa session sa isa ka semana, meaning 1,000. So sobra 1,000 sa isa niya ka bulan, let's say 4 weeks, pila 4,000, 5,000, di bombopon kung pigado kaya batsagon mo gid na iya. No? So amo na bala, amo na kasubo ang ining sitwasyon sa mga dialysis patient nga kung pwede pala maka-avail na sila bumbupons nga may discount sa as much as possible librete himuon gid nila kay sige-sige ng ilang nga pa-dialysis. Anyway, Bombo Pons, no? Although ining patient kaning kato sa aton sa Bombo naka-admit na subong sa regional hospital, pasalamat man kita na kumudar to siya, no? Despite the fact nga puno-puno man ang hospital, kaya ang ginabaton subong sa regional hospital moderate to severe nga cases. Pero syempre siya dialysis patient kinahanglan ihingagaw gid sa dialysis Bombo Pons kay duha na ka session ng iya nga na-miss, no? So Bombo Pons amo ni so far ang update report naton ni Madurong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Import tigikan sabay sa Bacolod City Government Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos na. Ang nakaligad sa tak ng alas 8. Katahom sina, no? Kumadayon niya mga kabana, matigayon ti sa isa lang ka lugar. Ara, tanan-tanan dira, no? Sa may bahin sang Barangay Vista Alegre, sa may syudad sang Bacolod. May mga nabilin na kita nga maparamdom, balikan ta report ni Bombo Dennis Rubica sa Negros Occidental Provincial Capital. Pagkatapos, kinamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected food Number 1! Basta Radio Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton siling nga pagparaga. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 41 minuto sa nakaligan sa tak ng alas 8. Dari sa aton nga para tuntunan. Si Governor Bong Lacson ang nagpasugot na nga mag-present sang virtual meeting tungkol sa ato sa Regal Alcalde sang siyudad sa Bacolod Mayor Evilio Bing Norardia sa palabuton nga Biyernes ini. Check na to. Na-report ni Bombo Dines Rubica sa Negros Occidental Provincial Capital. Bombo Dines, mayang gabi, please come in. Bobo Pons mayo ning development karon nga balita no kay sinigilaman nga pon nagpadala na sang sulat no si Governor Junio Bong Lacson sa City Bacolod no sa kay Mayor Evilio Bing Norardia nga nagapasugot na siya no nga magpatigayon sang virtual meeting no in between sa aton provincial officials and the City of Bacolod. Kung madumduman bumupons na sa tilikdan nga Sabado, si Mayor Evilio Bing Norardia, ang City of Bacolod, nagpadala ng sulat no, sa provincial government, address kay Governor Lacson. Apelasyon siya, no? Yes. Apelasyon. Yes, bumupons. No? Ay tali ang kaundato sulat ni Mayor Bing Norardia nga kung pwede i-harmonize na lang ang travel protocol sa City Bacolod and Province of Negros Occidental. Kaya sa bumupon sa Malanta nga kaya bisa sa nagliligad daw nagabungguan na pila ka mga iyo kag travel guidelines sabi sa aton nga city kag probinsya in terms sa mga nagasulod kon mga returning residents naton dire sa Bacolod kag probinsya bumpos kag lately lang ti bangod si pasaka sang kaso sang COVID nag-alert level 3 ang Bacolod nag-alert level 3 ang probinsya kag sa ulihe nagpagawa naman iyo abing city nga ti kon magsulod ka City Bacolod within the region 6 why nag-required sa RT-PCR test result pero sa probinsya still no ginapatuman nagyapon specialmente kon mag-travel kaya via airline kaya dito kaya magpa sa sila Bacolod Airport nga ating sila cities and there's jurisdiction sa probinsya sa Negros Occidental. So bangod sila bumpon dumata may mga utol kita nga nagtalang-talang, may nagka-atras na magpuli, may mga naka-started nga puli, kaya tino mo na lang mga pagsulundan naton, no? So sining sulat sa alkalde, Mayor Bing Norardia sa kay Governor Lacson sa Sabado, so siling hapon siling ko nagpagawa na sang response man no kay tibalanta mo pon sang sugod sang Huwebes at din naka-isolate si Gov Lacson
Kung nag-positive siya, kahapon lang siya back to work, puti work at home Bombo Pons. No? So, sa Sabat, no? Ni Governor Hugo Lacson Bombo Pons, no? Dinabutang Bombo Pons, no? Basahon, tanay bala. Governor Bong Lacson has agreed to the request of the Bacolod City Mayor Billy Bing Nordia to hold a virtual meeting to discuss and harmonize travel guidelines between the provincial government of Negros Occidental and Bacolod City government. No? Sa sulat ng senaton gipadala ni Gov Lacson kay Mayor Bing Subong Adlaw today, na patpat dili sa sulat ni Gobernador nga ang provincial government nagabi-abi, no? Welcome such development and invite the Mayor of Bacolod to a virtual meeting via Zoom on Friday, January 28, 2022 at 3 p.m. Bumupons, kahit ay ini nga meeting magluwas sa ato provincial government, sa aton nga gobernador, sa ibang pang provincial officials, diri man na saad sulat ni Gov Lacson nga ang mga city and municipal mayor of the province of Negros Occidental mag-attend man ang ilablabong po sa mga mayor, no, sa mga banwa kay syudad, magatambong man sa sining meeting, no. Kag sa sining sulat man ni Gov na butang man diri nga magluwas sa hambalan abi nga topiko ning harmonizing sa travel guidelines, di manupos na butang hambalan man diri, no? Ining propose, no? Nga ang syudad sa Bacolod masulod, maka-gain access sa sining provincial one hospital command system, no, sa probinsya sa Negros Occidental. Kaya last year pinipos kinapatuman na ni one command system. Isa man diri sa natalana nga pagambalan, no? Sining natalana nga meeting bumpon sa babot nga Biyernes, bumpon proteining meeting, sinaton hindi mabalaan tali ko ng sulat, no, kahit amoning apelasyon sang syudad, so amoning talakayon na sa pagsinapol kon balati mangin isa na lang ang travel protocols ang City of Bacolod kag province, bisan ano pang level ang ato na bidire ko pareho man ang level sang syudad kag sang City of Bacolod, no. Kaya as of subong yabumpos, despite sining iyo ni ni Mayor Bing sang ligad nga semana nga wala na naga-required sang negative RT-PCR test result ang mga travelers from Region 6 nga nagasulod diri sa syudad sa Bacolod, ang probinsya yan nagakuan pa, required pa, na especially sa lingkod kasakay ka sa aeroplano until today, no. Sige pa na i-required sa aton nga probinsya, no. Di ka mag-abot kaya linsilino na sa Bredco Port, kaya sa Banago Port, kaya mag-abot at okay lang, no, kay jurisdiction sa City of Bacolod. Kung sa airport kaya antes nga mo sakay sa pati, isa ini sa mga requirement nga mag-grant ang espace mo, dapat may present kagid nga negative RT-PCR test result bombo pons. Kaya ko nabalaan gani, no? Isa man sa mga question sa talikdan ni Provincial Administrator Arturo Fernando Diaz nga ining mga nagasulod via airport naton nga sa mga ligad sa wala pa tayo nag-require sa negative RT-PCR test result, ginapaitalom sila sa antigen test, na actually ini nga mga nagasulod diri taga Bacolod kaman taga Negros, pagabot to sa airport antigen ka, gasto sang probinsya sa Negros Occidental. Isa to sa question ni Atty. Diaz, kung pwede kung may taga Bacolod nga magsulod kag antigen sa dasang province, maamot man ang City of Bacolod sa probinsya sa gasto, kati kada antigen test mo po siyempre may expenses kani kay mga kits kadira ang ginagamit, no? Bumupons, no. Dili ko base sa sining pagsinapol, base matalakay manibala, no, kagti mas main lang bumpos nga magbuligay na lang ang City of Bacolod kag ang province of Negros Occidental, kaya dumanta na ang sa airport niya bubudin sa antigen
Pwede man na nila guro may istoryahan na nga pero na may mag-abot nga Bacolod nun nga OFW yung maagi ito sa Silay, iya ka Negros Occidental, iya ka probinsya. Hindi dito na lang iya sa tarmac na manaog, may bus na lang na standby o Bacolod, hindi na magsulod ya sa airport para kay ang antigen to number ko, ang rapid test ara susulod sa airport mo. Oo, ko pwede mas lato ka ang City Bacolod, butang man to tawo nila kung taga Bacolod kaya. Lang na, dapat mo na maagrihan nila kay karon kung mag-amo pa ng inamutay pa ba maglain pa ng mga padulungan sina. Puti depende kung base sila kung madala ni sa question malang yabong post ni Attorney Diaz, pero depende kung ano yung diskarte man kung magsilisi hindi na kami mag-amot mabutan lang kami tao na mo ako taga na mo ng mga Bacolod nun sa tarmac hindi na magsulod sa airport gid. Depende. Amo ka ng post ko damo ni posible madala malabutan sa istorya once nga matigayon ining meeting. Buong poste hoping ara si Mayor Bing ara man ang mga opisyalis naton sa EOC sa city ang mga konsyal naton siyempre mula ni Bupons pwede ka man niya makasulod kung may link ikaw yung Bupons kag of course amo ni nga ang purpose nga ara man ang mga mayors sa nga Banwa Kasyudad sa Negros Occidental kay para mabalaan Manila kung ano ang mga kahisugtan sa example base ang mga mayor may mga question man kaya titakto na bumpons dapat maisa na lang tabla kaya tikabudlay ba kaya purpose naman na din bumupons hindi man mabihangan nato ng ekonomiya kaya hindi man mabutang sa trabisiya katon sininga ikayong lawas sa general public bumpos na bumalang na mo hindi lang katuyuan sining mga pinapatuman naton nga health protocol despite nga kung ada kita sa low level or high level kita sa COVID-19 mumula ning punto dira at least tanan bala hindi man masiling matumbala ito negosyante tapos ang health makuan man pabayaan man kayo naon ta ekonomiya mumula ning punto ibalansiyon ang both nga sides bumupons puti amo sinaton hindi pa ni mabalaan ta ni si Bernes kon balati amenable ang probinsya sa sining hangyo sang syudad ngati i-harmonize lang sining harmonize daw isahon na lang bala kung ano ang travel protocol dira para at least hindi magproblema aton nga mga travelers bombo pons subantayan ta niya Bernes kung ano mangin resulta posiling ko good ining development kay since nga nagpandemic kita daw first time ni Bumpons nga mag-istoryahan ay ang mga opisyalis sa sulod sa Bacolod kag probinsya sa Negros siguro punto ni Bumpons ang boss nga LGUs ang probinsya kag syudad makuan man maproteksyonan man gyapon ang interest sa aton sining mga pumuluyo taga Bacolod kag taga probinsya sa Negros Occidental Bumupons. So muna naton ka latest nga update palitagikan sa Kapitolyo Provincial ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo, Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radyo, Bacolod, Philippines Standard Time, 53 minutos na nakaligan sa taktang alas 8. Sa paling latest nga update, kasi may virtual meeting si Governor Bong Lacson, opisyalis sa probinsya, sa Negros Occidental, kag sa City of Bacolod. Headed by Mayor Bing Nardia, Vice Mayor Alicet Pamilaran, kaatong sa ring EOC Director, M. Ang. So kalipatan tanay mga pamulitika so kay ti kalaway kung sa bagay ti isang una nga ramana na sigov kag si Mayor Bing do tawahay man lang daw ay matay gani problema di bla pero ti bala naman sang tawo nga ang nagamo kuno sige lang ang importante nga ti mahirupay tanay subong buligay tas bong hindi ni simpo sa pamulitika ang elections Mayo 9 pa. Direta meramal, anak kung sino pang magadalaog ko sa butuhon sa mga pumuluyo Ang importante subong, nga nagaisa kita sa aton sa nga mga protocols. Kay ining requirements bala, nga negative RT-PCR test result, siyempre Metro Manila, level 4, level 3,
Iloilo level 3, ang Cebu level 3, ang Oriental level 3, no? Tikitahan no naman lang dire. Saga pwede ka-stricto abisang negative RT-PCR test result. Nga pala riho naman lang ang level ta. So what, no? Ngati ma-required kita sina. Kung sa bagay, isa man na sa mapamaagi, ngati makakuan kita no, makahalong. Pero provided nga hindi man mabugatan kay aton sa mga kauturan, importante nga pag-abot diri sa Bacolod kag Negros Occidental. No? Pag-abot diri sa Bacolod kag sa Negros Occidental nang kuanana nang may kuan Japon, may PCR test Japon kita di. Namo na dang nami. No, kag nabla sa bread ko pa lang tida sugaton tara ko taga Bacolod ka, taga Negros ka, nga OFW ka, returning residence ka, sa Silay Airport ko taga Bacolod ka, taga Negros ka, may muhulat na day ang kwan, no, ka mga bases, pero to sang una blang hindi naman naog masulod ka pa sa airport. Pero kung magsulod ka pa sa airport, ti damo ka pa mahalubilo da, no, may no lang na kay direkta ka sa sasakyan tapos no, undergo ka sa pero na iya ka Bacolod. Dira ang bro center naton ang swab test ara da sa may bahin sang kuan ano sa bahin sang base center. Di dasig man lang mabalaan in matter of 3 hours malaan taman na dayon no kung ano ang mangin resulta. So ti kung mag negative diretso pulis balay, kung mag positive ti quarantine facility ta. Isolate tanay. Wala na ka simple no. So why na duro gamo no? Kay kumbaga maglulutod magtadi tanan. So dapat nga mag-isa kita. And we're hoping sang positive nga outcome no sa sining virtual meeting sa probinsya kag sa syudad sa Bacolod sa maabot nga mga inadaw. So 56 minutos sa kaligat sa tak ng alas 8 minabilin na kita nga maparamdom bawat balang-alang kita bumukarla no sa report nimo. Reserve na lang karon sa gabi no diri sa aton sa nga pangalagad. Magabalik kita pagkatapos gilamang sani. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod Paradyo Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad. Una sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time impunto alas 9 kag nasa gabi. Alansan po naton, Miyerkules nga presentasyon, petsa 26 sa buwan sa Enero tuig 2022. Ayo lagad Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay,
ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos nga Amay, na makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimarangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus? Wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala,
Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga mahal. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintagos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 35 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 26 sa bulan sang Enero sining nga tuig 2022. Kag sining gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sumalin sign on tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live kag live stream sa YouTube no, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Karon sa nagapanguna nga mga balita, nagapreparar na ang Bacolod City Government bangod pagasugura na ang pagbakuna sa 5-11 anyos sa COVID-19 vaccine sa National Capital Region sa Pebrero 4, samtang mahimo naman ini nga sugura no sa Western Visayas makaligad ang duha ka semana. Wala man sa may nakita nga kabudlayan ang Bacolod Emergency Operations Center bangod nga ila man na preparahan ang pagpatuman. Madamo man sa mga ginikanan ang ginparehistro na ang ilang mga kabataan o kung mga na-pre-register na nga mga 5 to 11 years old. Apang sa karon hindi pa kompleto no ang master list kaga hindi pa matumod kung na pila ang kabugusan nga numero sa nga nasambit nga age group bangod ang iban ang nagahulat pa sa nga last minute antes magparehistro. So subong nagasugod na ang master listing no amo na sa mga ginikanan ipalista na nga daan nato ng aton nga mga kabataan nga mga nagaedad la 5 tubtob 11 anyos, hindi na kita maghulat sa last minute no para hindi kita maayawan. Kag sa mga ginikanan, importante man nga makuha bala ang pahanugot sa mga kabataan gani kinahanglan no nga paathagan sila ihahambal sa ila kung ano ang benepisyo sang pagpabakuna. Kaga isa diri no sa mga benefits is kabahin ining vaccination sa preparasyon para sa pagbalik sa face-to-face classes kay kung ako unta medyo mabudlay no ang online learning ang modular, although ginahatag man sa sektor sa edukasyon ng ilang masarangan agud nga makatuon ang mga kabataan apang lain gidya kun face-to-face. So mas maayo kun vaccinated gid ining mga kabataan agud may proteksyon. Sa bahay naman sa travel protocols, nagapasugot na si Governor Bong Lacson nga magpatigayon sa virtual meeting. Ang provincial government kaupod ang Bacolod City Government agud nga istoryahan ining mga apelasyon sang syudad no nga i-harmonize ang travel protocols ilabi na sa mga Bacolodnon nga magapauli nagikan sa Manila.
Manumduman nga nagpropose ang syudad no nga antigen test na lang kuntani ang patigayunon sa mga bakulod nun nga magapauli nagikan sa Metro Manila, nagikan sa NCR nga magaagi sa Bacolod Silay Airport kay ining Bacolod Silay Airport under sa jurisdiction no sa nga probinsya. Kaya ang RT-PCR test result kung kaisa delayed bala ang pagwa kaga lapaw na sa 72 hours nga required time frame di matrasar sila madugang pagid ang ilang gasto. So sa Biyernes, alas 3 sang hapon, mag-istoryahanay ang mga opisyales sa syudad kaga probinsya kung anugin man ang mga tika nga ilahimuon tuhoy sa pag-harmonize sang travel guidelines. Bantayan ta lang sa Biyernes no kung ano ang mga pagsulundan ang ilang makasugtan. Samtang nagapanawagan gihapon ang pamilya ni Police Corporal Nestor Madelo sa suspitsado no ining si Constancio Canoy nga ituad na kung ano ang matutuod nga natabo agod nga mangintayuyon na ang investigasyon sang kapulisan. Suno sa doktor nga naga-autopsy kaya Madelo dako gid ang damage sa ulo sa biktima nga nagtuga no sang iya kamatayon bagod may crack ang ulo sini nga nagtuga sa internal hemorrhage kag ang pila sini ang hindi tuga sang armas luthang kundi nagikan sa aksidente at ubalang nabungguan ang carry nga ginasakyan nila sang truck sang tubo. Mangin ang asawa mismo ni Canoy no wala sini ginsugiran kung ano gid man ang natabo sa panindugan sining suspesado nagasala na inikuno kay wala na siya kabalo nga naglabot na siya gali sa hinigaran. Magimbilin niya ang bangkay kaya mangita siya tricycle kuno kaga balikan niya inigaling kaya pagbalik niya hindi na siya katultol kung diin niya ginhamtang ining si Madelo. O kabay pa no nga mapakanta na gid si Canoy kay kasubo bala nga napatsa na ang pamilya wala pa sila nakahibalo kung ano ang natabo sa ilang himata ara ka naman dara sa prisuhan pasakaan ka man gihapon sang kaso hambalon mo na lang ang kamatuoran. Because they deserve to know the truth, no? Maski na amo na lang nang ihatag mo sa pamilya, agod nga mangin masulhay na ang investigasyon kag matagan sang hustisya ining natabo. May interview to si Bombo Carla May Defensor sa punong barangay sa Barangay Granada, Bacolod City. Si Kapitan Alfredo Talimudao Jr. tuhoy sa iyang pagkakilala. Kaya Constancio Canoy kaga kay Police Major Sherlock Gabana tuhoy naman niya sa kaso ni Corporal Madelo sang 2015. Samtang nakit-ana no ang tatlo ka mga mangingisda nga namising sa banwa sa Pulupandan subong adlaw. Kahapon gin-report nga nadula no sanday Bobby Boy Emperado Sr., Stephen Soles kaga Maiko Piape mga residente ini sila sa Barangay Patik, banwa sa Pulupandan kaya may nagluntad nga engine trouble sa ilang sakayan apang na-rescue na ang mga ini sa coastal waters sa Guimaras kag nakapauli na sa ilang mga panimalay. Aton man kuhaon ang detalye tuhoy sa award nga nabaton ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca sang Lunes nagikan kaya PNP Chief General Leonardo Carlos. Kag ang detalye tuhoy sa 4 ka mga kabataan sang mga miyembro sining New People's Army nga ilagin abandona. Bawbayaan no ang ila kaugalingon nga mga kabataan para sa ila ginapakigbato nga kausa. Buligan ang mga kabataan no sa DSWD kaga 79th Infantry Battalion. 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Jai, no? So, balikan ini nato nang natabo sa 2015 Bombo Jai kung sa diin arestado ining si Police Corporal Nestor Madelo, Bombo Jai, no? Sa nga extortion, no? So, ini Bombo Jai, napasakaan ini sila o kung na mayari ini sila ginatubang nga kaso. Tatlo ini sila nga police Bombo Jai ang nagatubang sa kaso. Pero ini nga kaso Bombo Jai ang na-dismiss no kung ini nga sa extortion ini Bombo Jai. So na-dismiss ini nga kaso kag na-suspend lang ini sila for 6 months ang year 2015. So no kaya Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana Bombo Jai kag wala sang kaangtanan ini nga kaso before 2015 no. Ang kaso ni Police Corporal Madelo sang 2015 wala sang
kaang tanan diri sa natabo sa iya last Bomba Jay no nga nasa puan na lang ini siya sa area sa Hinigaran Bomba Jay kag sa subong no ginahulat gid sa mga kapulisan kung ano ang natabo gid no kag ginakuhaan ginila sa investigasyon ini nga suspected nga suspect ako napasakana ini gani si Kanoy Bomba Jay no sa kaso nga murder. So sa libaton ko Bomba Jay na suspended lang ining si Corporal Madelo sa 2015 sang may gipatigay ni sila nga extortion Bomba Jay. So Bomba Jay pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Wala na siya ma-dismiss, suspended lang 6 months. Bali, kuha na mamang sa extortion, robbery with extortion, na kuha na sang CIDG before. Yes, sir. No, kay may isa ka complainant nga nagreklamo regarding sa pag-ano sang isa ka suspect. Oo, sir. No, amo na nagyan kuha na nila ang family kag amo to entrap sila sang CIDG. Sigin pasakaan ni sila kaso pero na-dismiss ang kaso and then sa administrative na suspended sila 6 months. Wala na kami kakuan sa court ma'am kung anong reason kung na-dismiss siguro ang kuan sang lack of evidence. Pero amo na sa administrative na kuanan sila sang 6 months nga suspension kag na serve na Manila. Yes, sir. So, sir, bali ini, sir, may upod pa ini si Corporal Madelo sa ini sila sa KDG. May sir? Bali may duwa pagid siya ka upod na nakabalik naman sila duty. Bali ining suspect, sir, sila ni mismo ang nakadakop, sila nga tatlo ni sir? Bali ang isa among nakadakop doon ang isa bali jailer lang siya. Extortion, bali amo pala sa kay Madelo. Bali, oo. Okay. So, sir, ini nga kaso ni Sir ni Madelo before, wala niya ka ang tanan sa wala niya supong. Wala. Bomba Jay, so mo to na ang pahayagikan kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana regarding ni sa case ni Police Corporal Madelos lang last 2015 Bomba Jay. So wala sang kaang tanan ini nga nagluntad sa iya sa subong o kung sa pagkasapo sa iya sa area sa Hinigaran Bomba Jay. Ma'am, balta bumbukar lang nga ang natabo sa iya subong nga it's between sa iya lagi kag sa person of interest o kung nasuspitsado na sa karon nga siya Constancio Kanoy. Yes, Bomba Jay no. So dira na subong no naga-focus ang mga kapulisan nagwa ganito sa iya sini nga test Bomba Jay. Kung sa result nga gipatigan sa iya nga test hindi bule o kung hindi bala ang nagigo sa iya sini nga guya Bomba Jay. So pero sa gyapon no gina-imbestigarahan sa gyapon sa mga kapulisan nga gindala ini siya sa area sa Hinigaran Bomba Jay. Kaya ang santo tungadaan Bombo Carla sa pahayag ni Kanoy no. Wala lang siya kuno sa iya kaugalingon sa nga natabo to, wala siya kuno nakahibalo nga yara na siya gali sa Hinigaran. So sa subong wala gyapon pagbag-o ang iya nga statement. Amo gid gani Bomba Jay no. Wala sa kabalo kag gusto mayara naman siya nga gipagawa nga statement Bomba Jay nga mangita ini siya kung tani isang motor o galing wala siya may makita nga motor kag sa ginbalikan niya na wala na sa kabalo kundi niya ini ginbilin si Corporal Madelo Bomba Jay. So ano ning background Bombo Carla ni Constancio Kanoy sa ilang nga barangay? Yes, Bomba Jay. So nakikangot kita no sa punong barangay sa Barangay Granada, Bomba Jay, nga si punong barangay Alfredo Talimudao Bomba Jay. Susunod kay punong barangay ini Bomba Jay personally hindi iya magkilala ining si Kanoy Bomba Jay no. So kay tungod nga tayo ini siya sa barangay pero hindi connected man siya sa barangay Bomba Jay pero kay tungod nga mayara man niya sang madamo man nga barangay tanod ang barangay sang Barangay Granada. So usually yan nga kakita iya Bomba Jay nagadala ini sang tricycle no o kung biyahe ini sang tricycle ining si Kanoy Bomba Jay. Do sa sinina lang ini siya nakatalupangod kay Kanoy si kumayara sang bypass operation ni ginapatigayon tinagaupod man ini sila kag at the same time may barangay tanod man niya ang area sa Barangay Granada Bomba Jay. Volunteer sa pagkaano nato no ining si Kanoy is volunteer lang Bomba Jay dira sa area sa Barangay Granada. So Bomba Jay pamatian naton ang pahayag gikan kay punong barangay Alfredo Talimudao. Actually, ining si alias JR Kanoy, residente ni sa Granada pero
hindi ko gini siya kilala personally, no, na upon investigation sa sinilang ganing insidente na dira ko nabalaan nga iya sini nga asawa ang pamilya Deves, no, kay nagpauli ni diri siya tungod ang isa niya kautod nakapangasawa man sang ng Montoya, no. So ang iya na diri obra tricycle driver nga may negosyo ang iya utod nga sari-sari store nagapang-deliver gani na sila kuno tubig, that's why may ara siya nga kuan, no, ng multicab. Okay, so hindi ko gid personally, no, kilala ang ining persona, no, pero positive nga taga diri siya sa Granada. Sa before prior sang iya sang natabo nga na-involved hindi siya do wala gig ko, no, kag ara mo lang na sa kuno yung gabiyahe mo, dira. Tapos ini siya during pandemic nagabulig-bulig siya sa aton nga mga kapulisan as volunteer ng membro ni sa kuno sang ACT-CIS, no. So hindi man na siya accredited sa aton nga tanod or naga-volunteer diriya sa barangay personally nga para sa aton mga activities nga siguro as a group ina sila. Hindi ko man personally isa-isa kilala gid kung may mga operation arat na sila sa police under the supervision, direct supervision sa atong kapulisan. Pero we have enough barangay tanods nga amo na yang ginapang deploy ko kung may mga activities ka, no. So sa mga augmentation with the coordination of course sa aton na members ng Philippine National Police. Do wala ko sa may na kunan nga may ara sa record. So far, based on our investigation dito sa area, pamangkot sa atong barangay workers, kapuro president, so far, do okay man siya as aton diri nga constituent. Siguro nakaduwa na sila, may duwa na sila anak kabay pa nga mas solbar ining problema, kag magwa ang kamatuoran, no, nga ang mga mystery sang pagdula sang aton upod diri, no, nga na-deploy nga si Sir Madelo kabay pa, no, matagal sang kasanagan ni tanan. Wala ko siya makila na siguro nang nakita ikitigabiyahe siya, pero to identify him really nga kung saan mo kami naka-istorya or na positive nga natutulan ko gid kundiin siya. Wala ko gid siya, hindi ko Sir Madelo nakita ko yan nag-duty diri gano, pero naupod sila do wala ko sila makita. Mamo Jai, so mo to, no, ang pahayagikan kay punong barangay Alfredo Talimdaw, no, sa barangay Granada. Bombo Jai, ti hindi man gid kilala gid niya personally nga muna na, no, kay ti volunteer, no. Kilala niya man pero hindi na totally gid nga kilala ni gid ni si Kanoy, Bombo Jai. Kay volunteer siya, Bombo Carla, mo man ang isa sa rason siguro nga close siya sa mga pulis, no, nga nagkilala na sila ni Madelo nga duha. So sa iya ka background, Bombo Carla, wala man siya sa nga record, no, sa barangay kag sa kapulisan. Tibasi bala kinulbaan lang to siya tuod, bala kag bangod nga siguro nakainom amon nga nahimo nya gid man to nga gindala niya na lang sa hinigaran nga wala siya sa insakto nga pangunahuna. Basi amo gid man na bala tuod ang natabo. Tingaling kiti amo lang ginaya ang mabudlay kita, Bombo Jai, no, kay ti ang ginahalinan o kun ang ginuntaran sa aksidente, Bombo Jai, malapit sa police station kag malapit man sa ospital, Bombo Jai. Ti amo lang gid na ang pinakadako nga palamangkotanon kay Kanoy kung gindalaya gid sa area sang hinigaran, Bombo Jai. Sa bagay, Bombo Carla, no, kay ara man lang nadagang Bacolod South Hospital, lapit lang gid dira sa Sumag, no. So amo pa na tuod, no, kung may plano gid man siya tuod nga hindi pagsalbaron ining biktima. So kabay pa nga makahambal na gid siya, no, makapagwa na siya bala kung ano gid ang natabo kay mapriso man siya gihapon, pasakaan man siya gihapon sang kaso. Amo gani Bombo Jai, no, tisuno man niya sa asawa ni Kanoy, no, kagaina na interview gid naton kagaina, Bombo Jai. At wala man ini siya may nabaton man nga information sa iya sini nga bana, tinangakin pa ini siya gani kay nga ang ila sini nga pala nga buhian niya Kerry, ti naguba, Bombo Jai, ti nagupi, ti hindi na mapuslan ang ila sini nga aparatan sa ila sini nga pala nga buhian, Bombo Jai. So bantayan ta lang, Bombo Carla, ang dugang development kaga update dire sa mga kapulisan.
Yes, Bombajay. So Bombajay, mayara no sang apat ka mga kabataan no nga ginabandona sang ila sini nga mga ginikanan nga mga NPA Bombajay. So ini sila ginabandona ini sila last October 2020 Bombajay. So ginchekyar ini sang 79th IB kag ginbuligan ini sang DSWD Calatrava Bombajay sa may barangay Hilubang Calatrava Negros Occidental. So may nagtatap sa apat ka mga kabataan Bombajay. So ang nagtatap ini sa apat ka mga kabataan ang ila sini nga mga kabataan niya yara na sa Manila, nagaubra na bala Bombajay, wala nagatinir dira sa ila. So ini gintatap man sang duha ka tigulang ang apat ka mga kabataan. So ang ini nga apat ka mga kabataan is mga minor de edad pa Bombajay. Ang subang 16 anyos kag ang agot is 8 anyos. So kabata pa sa ila. So madamo na kung paano ini sila nakalabot sa Calatrava. So Bombajay gindala ini sila sang kakilala sang ila sini nga amay. No, bisan diin lang ini sila ginapatiner ti nakalaad hasta nga nakalabot ini sila sa area sang Calatrava kag may nagsapupo sa ila Bombajay. So mo maning apat Bombo Carla, isa lang ang ilang ginikanan. Yes Bombajay kag duwa gid no ang ila nanay kag ang tatay ara sa NPA o kon NPA ini sila Bombajay ti gina-encourage gini isang 79th IB no ang subang Bombajay bangod nga 16 anyos ano na gid no nang sultiro na Bombajay gina-encourage siya nga hindi siya magupod sa iya sini nga mga ginikanan Bombajay bangod nga wala dito siya sang pag-aatubangon ti kay tungod tagid Bombajay nga wala niya sang records ini nga mga kabataan sa area sang Calatrava. So ginhingyo sang 79th IB ang DSWD nga butang gaan ini sila sang record kag i-monitor ini sila sang DSWD kag paeskwelahon ini sila Bombajay kay tibangod nga wala ini sila kaagi eskwela Bombajay ti ari ini sa Bungno sa area sang Calatrava kag ginpamangkot ini no ang mga kabataan kung gusto nila magbalik sa gihulngan kay sa gihulngan ini sila naga-star Bombajay ti kalayo lang sang ila sini nga ginhalina no ara pa sa oriental padulong occidental. So ginhingyo ini sila nga kung gusto nila magbalik sa gihulngan buligan ini sila para makabalik sa gihulngan pero sunod sa mga kabataan hindi ini sila balik na sa gihulngan Bombajay kay ti nakabatsyag ini sila sang pagpalangga Bombajay sa mga sa pupo sa ila Bombajay dira sa may area sang Calatrava. So Bombajay tatlo ni kalalaki kag isa ka babae ining mga kabataan no. Yes Bombajay tatlo ka lalaki kag isa ka babayi Bombajay. Sa Bombajay sa mga nagasapupo sa ila gina-monitor lang sa DSWD. Yes, gina-monitor man. Kag ang same time ang nagsapupo man sa ila gintagaan man ini sila sang right man no nga sa pupuhon man ang mga kabataan ginabuligan man ini sila Bombajay. So grabe nga mga ginikanan Bombo Carla no ibaylo nilang ilang mga kabataan agod nga magsaka sa bukid kag makigbato sa kung ano man ang ilang kausa at panumdumon mo insakto na bala nga ginang kausa bala sa mga NPA nga amo na nagapakigbato ka para sa pungsod pero imo sa pungsod kuno mo kaya mo na ginano mo para kuno sa pungsod pero imo mismo mga kabataan hindi mo gani masapupo ginabandonar mo. Nga mugid gani na Bombajay no sitting panawagan may no si Colonel Venus Bombajay nga ano gino ang mga ginikanan tutukan ginila ang ila sini nga mga kabataan Bombajay hindi nila pagagaron niya nga sunod kung magsulod sa NPA bangod nga wala tuya sang puturo kung hindi ini sila maka-eskwela dito Bombajay. Sa Bombajay pamatian nato ng pahayag gikan kay Colonel J. Havines. Ato nang tugin facilitate lang nato nga mabuligan sila. So ang apat ka mga bata no ang pinakamagulang sa 16 years old, tatlo ka lalaki kag isa ka bayi no. Doon sila sa Hilubang. So ato sila daw nag-install sila sa balay ni Janita Bachiller no nakita na. So ang naligan nga daw mga 2 days ago. Yes sir. So ginupod naton DSWD sang Calatrava. So ginangapat in-interview sila no na tapos nakita natin na wala gali sila sila. Daw ay naman to sila na register no. So ang inubra sang taga DSWD Calatrava i-inquire nila dito sa taga Ginhulngan ni sila mo taga Kambairan Ginhulngan. Okay. So
ano nila to, in background, in check nila to kung na-register ba, kahit hindi, ipa-register nila di sa Calatrava. Kasi tagaan man sila sa mga food packs, no? So ang DSWD Calatrava, isulod sila sa Sustainable Livelihood Program. Kaya itong bata nga gamay nga pinakamangod, daw ginoferan nila nga kung ano, pag mag face-to-face na pwede nila isulod sa scholarship program nila. Tapos ang nanay nga nag-adapt, ang family nga nag-adapt sa ila, daw ipasulod nila sa SLP man. So kaya ang mga bata, kung anuhon mo, kung mabalik sila sa kambairan, hindi na sila. Gusto lang nila dira sa nanay-nanay nila. Dapay kung misteryohon mo sila, plangga sila sa nanay. Nakakita mo nga plangga, gigman sila mo. Yes, sir. So, sir, paano ini sila, sir, nadala, sir, sa Calatrava? Yung dala sila sa mga armado, mga upod ni tatay nila. Oo, dito. So, before na makalabot sila sa Ilubang, damo pa sila ng mga lugar na ginkantuan. Butang di sila, gibilin. At gibilin na naman di sila. Until sa time na nakalabot sila sa Ilubang, kagdira sila daw nakakita sang nanay-nanay bala. Nakabatyan sila nga daw langga sila. O muna, nga dira sila nagdugay. Ay, okay. So, mga 1 year na sila sobra. Ay, okay. So, dugay na ini sila, sir, ginabandon na sa ila sini nga mga ginikanan. Yeah, dugay na. Kaya ang iyan na mama kag papa, parehas active sa talkbook mo. Ay, okay. Anong ginaupdan sini sa ila ginikanan, sir? Mga ormado na sila, no? Remnants na sila sa Northern Negros Front, no? Ay, okay. So, hasta subong Dili sila operate sa Northern Negros ang parents. Sir, ano ni mga age sang mga kabataan, sir? 16 ang magulang, ang laki. 15. Tapos 10 kag 8 bala. Ay, okay. 8 ang pinakamangod, 8. Dito mga kita kanina, no? Ginano na naman natin sila. Gitagaan natin sila mga gamay nga mga bayo, tsinelas. Yes, sir. Food pack uli. Dito mangkot natin sila. Okay naman sila. No? Yes, sir. So, what if, sir, kung balikan sila sa ginikanan nila, sir? Wala kita sila. Kung kuwaon sila, siguro kung kuwaon sila, no? Problema sila, kaya kung diin na naman sila dalhon sa ilang mga ginikanan, no? O kung pasudlon sila man sa NPA. Amo gina ang aton ginadako ginaproblemahan kaya ang iyang magulang so ka 16 years old. Yes, sir. Hindi na ito baskog na gito, no? Kita man naton sa may kaginhulngan. Atong last year kwento sa 62nd IB damo minors. Yes, oo. So amo na aton na ginapaninguhaan, no? Gina-convince naton to ang magulang gid. Yes, sir. Hindi gid sa magsunod sa tatay nga magsulod gid. So, natin nga buligan natin sa eskwela, buligan natin sa nga baka sa subong, maka-survive subong, no? Kapag sila, buligan mo sila. Kaya tumutukan din na si SB Gokong mo sa Calatrava. So, siya nang promise man na buligan sa LGU Calatrava ang mga bata. Okay. So, sir, paano ni ang seguridad nila, sir? Kaupo na ila, sininga nanay-nanay, sir? Ako makambagig ako nga palangga din sila ni Nanay Junita. Okay din sila dito. Makita man mo galing ang balon mo itong mga bata nga. Gusto nyo, buligan naman kamo, balikan mo sa kambairan. Ang balon, dili na lang kami sir kay Nanay. Kay, mabago palangga kamo nila. Sir, palangga na. Kasi the way they respond. Yes, sir. Makita mo din nga nakabaskag sila sa pagpalangga sa isa sa nanay. Kaya ang mga asawa ni, si Nanay Junita kaya ang asawa, wala sila mga bata. Ang mga bata niya sa Manila, sa abroad. Ayaw man nga ara sila kay secret. Makabantay man sa mag-asawa. Yes, sir. Sa ilang. Amo lang nagaling, sir, kaya wala lang sila na-rehistro. Oo, amo na nga itong ginaproblemahan. Pero okay na to sa DSWD Calatrava. Amo na ang ilang una nga trabaho ang pagpa-register sa ila. Kung wala pa sila na-register sa kambairan. Ibang gidban siguro kay makita natin nga pag-abot na kuno gani sa mga bata. Damo pa na sila mga daw pilas bala si Nanay Janita pa na gano ang nagpabulong sa mga bata.
Okay, oo. Hindi man siguro, hindi siguro nila pag ano. So may seguridad, ini sila, sir? Oo, okay ito sila, no? Kaya balik-balikan man to sila sa DSWD, monitor sila, kaya i-update man sila kung ano ang mga resulta sa mga programa sa DSWD Calatrava para sa ila. Ang abo na sa pulong-pulong namon sa gina, no? Ginambalan natin to mga parents, ang mga kabataan, na una, amo gina ang resulta kung ang masulod sila sa armado, no? Sa NPA, abi. Kung masulod sila, una-una maguba din ang ila pamilya. Kaya sila, hindi sila makapangabuhi ba din nung upod sa ilang mga kabataan. Ibuon nila, bayaan nila ang ilang mga kabataan sa ilang mga ato nga ni sinabi, bachelor gani, hindi gani nila ka mag-relatives. Wala dito sila relasyon, hindi din lang, no? Yes, so, makita natin nga maguba ang family. Damo kita nga mga former rebels, nga ang ilang mga kabataan, hindi nila sa mga ilang mga contacts. So, after 20 years nga saka lang sila nagkakita ay. Ano subong damo kita mga family ganyan istorya, ng ilang mga kabataan, mabilin ba? So, mga kambal ng mga kabataan, wala nila makita si tatay nila, wala makita si nanay nila, na, ubay na. Tapos sa mga kabataan, siyempre, kung magsulod sila maguba sila nila tuturo. No? Damo na kita experience, damo na kita mga former rebels nga mga kabataan na 14, 13, 15 years old yung nagsulod sa armado. Pag nagwa man sila after 10 years, 15 years, wala may natabo sa ila. Yes, Swerte lang sila kay wala sila napatay. Damo nga mga minors ang napatay. Damo nga mga estudyante, iban pa nga mga babae pa ganing eskwela pa galing sa mga nanami ng mga eskwelahan na konsekwento ang napatay. Kanugon na ilang boss vlog. Bombo Jai, so mo to no, payagikan kay Lieutenant Colonel J. Javines regarding sa apat ka mga apat ka mga gimpang abandona sa ila sining ginikanan, Bombo Jai. So maayo no kay tungod nga mayara iya sang nagsapupo sa ila kag ginpalangga sila nga doa kaangay nga mga kabataan man sila, Bombo Jai. So Bombo Jai, adri kita no sa nabaton nga medalya ng kagalingan no ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, Bombo Jai, isang Regional Police Drug Enforcement Unit sa pag successful nulong nila nga nakitaan ang marijuana plantation sa Purok Mangyom, Barangay Kudkod, San Carlos City, Negros Occidental last November 29, Bombo Jai, November 29, 2021. So naka-recover ini sila sa marijuana plants nga nagabugat 3,400 grams, Bombo Jai. So no kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, Bombo Jai, tida ko gini nga achievement para sa iya kag para man sa iya sining team, Bombo Jai, kag ang ini nga nagtanom nga identify naman nila pero wala ini nila galing na aresto gid, Bombo Jai. Bangod nga pagkadto ini nila sa area, wala dito ang nagtanom kag gina-surveillance man ini nila, Bombo Jai, no? Gina-imbestigarahan ini nila, ini nga nagtanom dito sa may area sang Barangay Kudkod, Bombo Jai. So muna no, gina-monitor ginila kung sino ang nagdala diri sa mga illegal nga droga diri sa may area sang Western Visayas, especially diri sa may Negros Occidental kag Bacolod City. Kay sa ila monitoring, Bombo Jai, do amo ini nga mga area sa aton nga area ang may pinakadamo nga mga illegal drugs, Bombo Jai. Nagapatuog ano tawag, Bombo Jai, nagapagatuod gibala, Bombo Jai, nga diri gid may pinakadamo pareso sa nadakpan sa may Bredco Port, Bombo Jai. So amo ni subong ang ginamonitor sa mga kapulisan, Bombo Jai. So Bombo Jai, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca. Sang Monday, ginawardan, included ako sa award sa medalya ng kagalingan. Amo na siya, ma'am, ang award sang naka-approach kami sang marijuana plantation sa Kudkod last November. Okay. Quezon, Barangay Kudkod, San Carlos City. Wala gid kay ang gintamnan niya is public land, wala sang nagpapamangkot kita to sa mga barangay official, wala sang panag-iya sang amo na nga lupa. Kay layo na to siya. Almost 6 hours ang among ginlakat para lang malabot ang plantation. Actually, sa base sa amon informant,
na-identify naman ang nagtanom. Okay. But during sa pagkanto natin to wala man to ang tawo. So hindi man natin makuan ang tawo. So ongoing pa ang aton nga follow-up operation sa iya. Siyempre hindi lang na para sa akon kundi para man sa bilog nga unit and sa PNP, no. So ang amon nga focus nga operation against illegal drugs, magapadayon gyapon kag tani masuportahan kami sang katawhan sa Negros kag Bacolod kay sa Subong ang Negros kag Bacolod ang medyo dako ang supply sang illegal nga drugs, especially ang Cebu. Ang amon nga monitoring the same man gyapon sa ang amon gani nga assessment before the sang 2021 is na-prove din na siya tungkol sa dako last time sa Brento, no. So other than sources rin sa Cebu City, may ara pagig sources gyapon na rin sa Manila through Roro. Mala naman na nila kay before the start of the year naghatag naman isang guidance sa amon si RD kung ano amon nga operation. Then ako mismo personally nga naga-supervise sa operation sang bypass. Siguro ang mambal ko lang sa mga tao kung kapamati man sila is let us continue to do our sworn duty. Let us continue to serve and make Western Visayas na mangin na limpyo sa illegal nga droga. Kasi sa community naman niya, padayon lang kita nga magsalig sa ating kapulisan para makabulig man kamo sa paglimpyo. Hindi lang ni amon nga tamaho, kundi you also have your obligation to protect our individual families and eventually the community itself, no. So amo lang na siguro ang mapangabay ko sa tanan. Bomba Jai, sa mo to no, pahayagikan kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca regarding man ni sa iya sininga na baton nga award man. Bomba Jai, ka nagpasalamat man sila sa community, no, Bomba Jai. Bangun nga amo man ni ang naghatag sa ila sa mga informations, Bomba Jai. Kag dako gid ni Bombo Carla nga bugal, no, kaga honor balay ning medalya ng kagalingan. Bombo Yes. Carla kay nagikan pa nga daan sa Chief PNP, so mas maayo man bala nga kumbaga may motivation pagid sila, no, nga mas ubrahon pagid sang maayo ang ilang nga mga responsibilidad, kaya mayara sila sa nga inspirasyon na ginhatag nagikan sa PNP Chief Bombo Carla. Yes, sakto gina, Bomba Jai. So Bombo Carla, kamusta sa karon ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod? So far, Bomba Jai, nagalaka-laka na lang no, mga salakyan nga makita naton nga nagapakadto pa karidri sa may area sa public plaza, Bomba Jai. Amo man ang mga pumuluyo, no, so nagahingagaw na ini sila pauli sa ila sinitag sa tagsa ka mga puluyan, Bomba Jai. Sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Bomba Jai, amoy ng report, sigikan sa patrol ni si Bombo Carla, may defense para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. 12 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras, mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pag-upod sa amon sini nga gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz. Subong masama nagatutok no sa aton nga Facebook Live kaya Sir Roland Canson, kaya Ma'am Jen Galvez Libawas, kag sa aton pagid nga mga kabombo, no, stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ining inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society.
Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio
Thank you.